11. Welcome sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Mayo 18, tuig 2023. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, Iloilo City Councilor Plaridel Nava nagapating ng warta lamang ang third-party consultant na nagpatigayon sa geotechnical assessment sa Ungka Flyover. Ang balor sang geotechnical assessment nagalabot karon sa 13 million pesos. Sa pihak nga pahin, traffic violation, plano nga pasakaan sa Public Safety Transportation and Management Office. Pila sa mga kabombo na rin nagawangal. Pero lantaon ta karon kung pilagin man ang saka abay sang penalty sa traffic violation. Sa dugang pa nga mga balita, local government unit sa Banwa sang Uton nagahatag man sang financial assistance sa mga African swine fever affected hog raisers. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Police Regional Office 6 wala sa may na monitor nga grupo nga nagapanumba sa mga individual nga naangot sa illegal nga druga. Kakas ni Police Brigadier General Makala ang kangawa sang pumuluyo nga posible sini may mga tawo nga nagapanumba sining mga individual nga naangot sa illegal nga druga. Dakong posibilidad suno pa sa Regional Director nga sila man lang ni nga mga grupo nga engaged sa illegal drug proliferation ang nagailinaway kag nagapinatyanay. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa aton sining nga pagpangalagad, lalaki nga nadanlog sa pila sa patay tapos madisgrasya sining nga nalukpan sang iya dala nga pusil. Road rage sa nagluntado. Now, sa aton sinima kabombo, tigulang nilang pusan patay, suspect na pasakaan na sa kaso. Atensyon. Sa aton sining mga kabombo, nagadata na gid sa karon, nagahingagaw ang iban. May kantanan sa sining pagpanghak bala sang social media account kag ginagamit sa pagpang-scam. May nagpalabot diri sang iya sining concern natuhoy karon sa iya sining natabuo nga kung sa din gigamit ang iya sining social media account kag nagapangayo-ngayo ko nagapanghulam sang kwarta kabalo man kuno maghiligay nun. Dirwa sa time nga nasa lapuan man nato ng kasubong siniya nga mga senaryo, no, nga kung sa diin ti may ara sang kilala kita iyang friend naton sa social media. Nakibot kita, pinadalaan kita sang mensahe nga nagakinanglan sa sang kwarta. Ti ako mismo personal na kibote. Nga naglabot sa punto nga nagakinanglan isa sa kwarta kay damo ni kwarta, damo ni sinuptan, way man sa may ginagastuhan kay single. Tapos malabot sa punto nga mangulam siya kwarta kay kuno na alangan siya. Ibaloon taman sa aton sining mga kabombo karon ang mga pamaagi kung paano maispatan ang isa iya ka scammer nga nag-hack sa social media account sa imo sining kilala. Muni man dalag ko ang mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa Bombohanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Tingwan man naton karon nga maplastar diri sa inyo latest update sa nagapanay nga Western Visayas sa Private School Athletic Association meet nga kung sa diin may mga hampang na diri nga naumpisahan, ang iban sini nagkalatapos na. Latest sa results karon plastar taman diri kag speaking sa panagsang hinampang sa National Basketball Association sa nagapadayon sino kun bag-o gilamang nagtakop nga Eastern na Conference Finals sa tunga sang Boston Celtics kag Miami Heat. Ang Miami Heat nakuha diri ang unang kadalagan batok iya sa Boston Celtics. Siyempre ang ginalauman kag ginasandigan sang Miami Heat. Now, sa aton sinikiron niya nga mga kabombo, ining si Jimmy Butler nagpakita naman sang iya sining all-around game.
nakahimo sang 35 puntos. Dugang nga mga balita kagay impormasyon, bantayan sa pray nga pagpalayag sa Momoray sa unto pagkatapos ang Bombo Network News. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Enjoy your summer mga kabombo. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Webes, Mayo 18, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, Philippine Coast Guard magpapadala na rin ng search and rescue team sa lumubog na Chinese fishing vessel sa Indian Ocean kung saan ilang Pilipino rin ang sakay. Mahigit 92 million registered voters na itala ng Commission on Elections. At sa National Basketball Association updates, sa Eastern Conference defending champion Boston Celtics pinahiya ng Miami Heat sa Game 1 ng kanilang paghaharap. Bureau of Customs sa pang ahensya ng pamahalaan nasabat ang isang bagahe sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 na naglalaman ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 19 million pesos. At sa international news ay pinakamainit na 5 taon na period sa mundo ibinabalaho ng United Nations. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Unahin natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang heat index na nararanasan sa malaking parte ng Metro Manila. Ang temperatura ngayon ay 34 degrees Celsius. At yan ay naitala sa malaking parte ng ating rehiyon o National Capital Region. At yung heat index o yung init factor pumapalo naman ng 41 degrees Celsius. Yan ay sa kabila ng makulimlim na lagay ng panahon sa ilang bahagi ng Luzon. Kasama na kanina ang bahagyang pagbuhos ng ulan sa ilang lugar dito sa Metro Manila. So ingat pa rin dahil 41 degrees Celsius ang heat index, mapanganib pa rin na magbabad sa ilalim ng sikat ng araw. Samantala, inanunsyo ng Philippine Coast Guard na tinitingnan na nila ikinukonsidera ang pagpapadala ng team para na tumulong na rin sa search and rescue operations matapos na tumawag ang isang Chinese fishing vessel na may sakay na 5 Filipino crew sa Indian Ocean. May kabuang bilang ho na 39 na tripulante ang nawawala doon sa naturang barko na tinatawag na Lupen Yuang U-028 matapos itong lumubog. Sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Armand Balilo na ang eksaktong lokasyon ng fishing vessel ay 2,900 miles northwest ng Australia. Aniya, ang Philippine Coast Guard Command Center ay binabantayan ng mga ganitong insidente at yung pinangyarihan ng nasabing insidente at nakikipag-ugnayan na sa kanilang search and rescue team na kung sakasakali papadala at kung alin yung may pinakamalapit na lokasyon ng nasabing team sa naturang Chinese fishing vessel para naman sa posibleng tulong na may papaabot. Sinabi ni Balilo ng operasyon at katulad nitong search and rescue ay target ang dalawang life raft na sinasabing nagdadala ng mga tripulante. Idinagdag pa ng opisyal na mahigpit din ang pakikipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard sa Chinese Embassy hinggil naman sa maritime incident. Sinabi ng Embahada ng China na ang kanilang pamahalaan ay nagtalaga ng 2 sasakyang pandagat na unang dineploy sa nasabing lugar para din sa search and rescue operation at yan ay sa nagaganap pa rin na insidente o naganap na insidente at mananatili doon ang mga barko ng bansang China.
Samantala, kuha naman tayo ng mga update mula sa labas ng ating himpilan dahil ang panawagan raw ng Department of Foreign Affairs na taasan ng allowance at mga benepisyo ng mga diplomat at retiradong empleyado, suportado po yan sa Senado. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Bombo J.C. Galvez. Nagpahayag ng suporta si Senador Alan Peter Cayetano kaugnay sa panukala ng Department of Foreign Affairs na dagdagan ng allowance ng mga kasalukuyang empleyado nito at ang pensyon ng mga retiradong diplomat at empleyado. Ani Cayetano, kinakailangan nito upang makapamuhay sila ng may dignidad at mapagserbisyuhan ng mga kababayang nagtatrabaho sa ibang bansa. Sa isang pagdinig na isinagawa ng Senate Committee on Government Corporations and Public Enterprises kung saan siya ang chairman, sinabi ni Cayetano na dapat lang nakilalanin ng gobyerno ang kontribusyon ng mga diplomat ng bansa na tulad ng mga overseas Filipino workers na nagsasakripisyo rin sa ibang bansa. Anya, malaki ang papel ng mga diplomat at empleyado ng DFA sa pagpapapasok ng mga dayuhang mamumuhunan sa bansa. So hindi hinihingi ng mga nag-sacrifice ng ating bansa na kaawaan sila, di ba? So whether yan ay nasaktan o na police or militar na disabled during war, o whether yan ay isa nating sa judiciary, sa prosecution na ginantihan nung na-prosecute nila, or whether yan ay isang na-injure sa war-torn country na diplomat, hindi nila hinihingi na kaawaan natin. Ang hinihingi nila, konting social justice doon sa inambag nila sa lipunan. No? Tinalakayin sa pagdinig ang 6 na panukalang batas sa Senado na inihain ng magkakaibang senador na naglalayong dagdagan ng pensyon at disability benefit ng mga DFA retiree. Kabilang sa mga mahalagang probisyon ng mga nasabing panukalang batas ay ang pagbibigay ng karagdagang pensyon sa mga retiradong empleyado ng DFA na nagsilbi ng hindi bababa sa 15 taon sa kagawaran anuman ang kanilang ranggo. Sinabi ni DFA Undersecretary Antonio Morales na marami sa kanyang mga kasamahan na nagretiro 20 taon nang nakararaan, kabilang mga ambasador na nakarating pa sa pinakamataas na ranggo ay tumatanggap lamang ng 20,000 pesos bilang buwan ng pensyon. Dagdag pa rito, isinulong ng Undersecretary ang pagtaas ng allowance ng mga aktibong tauhan ng DFA na nasa ibang bansa na anya'y humaharap sa panganib na bahagi ng kanilang trabaho at pilit lang pinagkakasya ang allowance. Sinang-ayunan nito ni Cayetano at sinabi ang kasalukuyang allowance na natatanggap ng mga diplomat ay hindi sapat upang matugunan ang pagtaas ng cost of living sa ibang bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nakapagtala na ang Commission on Elections ng halos 92 million registered voters para sa 2023 barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon sa Commission on Elections, ang eksaktong bilang ay 91,912,429 na mga rehistradong botante na naitala sa 201,799 clustered precincts at 37,000 mahigit na voting centers. Sa bilang na ito mga kabombo, 68 million ay botante na nakarehistro para sa barangay elections at 23 million naman ang mga botante na nakarehistro para sa sangguniang kabataan elections. Isinagawa ng komisyon ang kanilang voter registration mula Disyembre 12 ng nakalipas na taon hanggang Enero 31 ng kasalukuyang taon. Nakapagtala ang nasabing tanggapan ng kabuuang 1,476,551 na mga bagong rehistro na mga botante. Sa kabilang banda, natapos na nito ang pag-imprenta ng mga balota para naman sa 15 sa 17 rehiyon sa ating bansa. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin pong National Basketball Association update, naging kapanapanabik po ang unang bakbakan sa pagitan ng Eastern Conference defending champion na Boston Celtics at 2020 Eastern Conference champion na Miami Heat para naman sa Game 1 ng 2023 Eastern Conference Finals. Nagtapos ang laro sa score na 123-116, paburuhuyan sa Heat. Sa unang kalahating bahagi ng laro, hawak pa ng Boston Celtics ang kalamangan na 9 puntos. Gayunpaman, sa pagpasok ng third quarter na nagbuhos ng
puntos ang Miami Heat, 46 big points, habang nalimitahan lamang sa 25 points ang Boston. Dahil dito hawak ng Miami ang 12-point lead sa pagpasok ng fourth quarter at pinilit naman ang Boston na makalapit pa ng husto sa Heat hanggang sa umabot na lamang sa 3 puntos ang kalamangan. Ngunit sa pamamagitan ng magandang play nitong si Jimmy Butler ay nagawa muli nilang makalayo mula sa kalaban at dinala ni Heat star Jimmy Butler ang kanyang kupunan sa kanyang 35 points, 7 assist performance, habang 20 points naman, 8 rebounds at 5 assists ang naging ambag ni Bam Adebayo. 6 na players ng Miami ang kumamada ng double-digit scores, kung saan ay pinakamababa dito ay 15 points para sa Boston, 30 points, 7 rebounds ang naging ambag naman ni Jason Tatum, habang 22 points at 9 rebounds mula naman kay Jaylen Brown na kanilang sa kanilang pagkatalo. Gaganapin naman mga kabombo sa araw ng Sabado ang Game 2 sa pagitan huya ng dalawa, at ito ay home court naman ng Boston. Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Pumirma ang Climate Change Commission at Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency ng isang kasunduan para palawakin pa ang volunteerism at community participation ng mga kabataan para labanan ng climate change sa bansa. Ayon sa Executive Director ng turang komisyon na si Robert Borge, magiging malaking tulong sa komisyon ang pagboboluntaryo ng publiko para labanan ang lumalalang pagbabago sa klima ng bansa. Ang mas maraming anyang volunteer kasi ay nangangahulugang mas ramdam ng publiko ang pagpapalaga sa kalikasan, pagtutulungan upang maging ligtas ng komunidad at gayon din ang mapababa pa ang greenhouse gas emission. Sa ilalim ng naturang Memorandum of Agreement ay napagkasunduan ng dalawang ahensya na bumuo ng mga programa at proyekto upang maipromote ang mga volunteerism sa pangangalaga sa kalikasan sa ilalim niya ng prinsipyo ng whole of the nation approach ng pamahalaan. Ayon kay Borge, batid ng pamahalaan ang pangailangan na labanan ng climate change na siyang pinakamalaking banta sa kalikasan, ekonomiya at iba pang mga aspeto ng bansa sa mga susunod pang mga panahon. Magandang pagkakataon din anya ito upang lalo pang mahikayat ang iba't ibang cause-oriented groups, akademya at non-government organization kasama na ang mga local government units sa buong bansa na magtulungan upang labanan ang hamon ng pagbabago sa klima sa Pilipinas. Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 na ang tanghali. Nadiskubre ng pinagsamang puwersa ng Bureau of Customs, Philippine Drug Enforcement Agency at Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group ang isang stash ng pinaghihinalaang shabu na nakatago sa abandonadong bagahe sa naturang paliparan, partikular na sa Terminal 1. Ang naturang bagahe mga kabombo ay pag-aari umano ng isang Ugandan passenger na dumating sa ating bansa sakay ng Ethiopian Airlines flight number ET628 at yung flag carrier ng bansa na PR737. Dumaan sa X-ray, K9 sniffing at pisikal na pagsusuri ang bagahe at dito bumungad ang nasa 2,846 kilos ng pinaghinalaang shabu na nakasilid naman sa lalagyan ng tools at iba pang personal na gamit. Matapos ang mga pagsusuri ay kinumpirma ng Philippine Drug Enforcement Agency na mayroon nga itong market value na nagkakahalaga ng 19 milyones o eksakto ho 19,352,800 pesos. Nakatakda namang isailalim sa forfeiture at seizure ay itong mga proceedings na kinakailangan ho dito. Nasamsam ang naturang bagahe habang patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa naturang pasahero para sa posibleng paglabag sa Republic Act number 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of
itong Republic Act 10863 na kilala din bilang Customs Modernization and Tariff Act. At binibigyang din dito mga kabombo ng Bureau of Customs na pinamumunuan naman ni Commissioner Bienvenido Rubio ang commitment ng kanilang ahensya upang mapigilan yung pagpasok ng mga ipinagbabawal na kalakal o anumang kargamento dito sa ating bansa. Samantala, kuha pa tayo ng mga dagdag na pagbabalita dahil ang imported na asukal, target raw na dumating sa bansa bago ang buwan ng Setyembre. Aangkating asukal papalo sa 150 metric tons o 150,000 metric tons. Kaugnay niyan, may pag-uulat po si Bombo Kelly Cordero. Aabot ng 150,000 metric tons na asukal ang kinakailangang i-import ng Pilipinas. At target yan ipaabot bago mag-Setyembre o bago magmiling o pagiling ng asukal. Ayon yan kay Senior Undersecretary Domingo Panganiban. Base sa inventaryo ng Sugar Regulatory Administration, kakapusin na ang stock ng bansa sa katapusan ng Agosto. Rason kaya kinakailangan ng mag-angkat ng asukal. The President decided to call it today and meet the sector, the sugar sector, and for him to announce that we shall be importing 150,000 metric tons of sugar and that our season of harvest will start September 30. So there are shortfalls that we have in the country. Our production effort is only 1.7 million metric tons compared to what we require, which is 2.2. Shortfall 440 is very necessary last year. This year, we thought that a shortfall of 150,000. Nang tanungin naman si Panganiban kung mapapababa ba nitong 150,000 metric tons na imported na asukal ang presyo ng asukal sa palengke, sagot niya maglalaro lang sa 80 hanggang 90 pesos per kilo ang magiging presyo nito. Samantala, kinumpirma naman ni Sugar Regulatory Administration Administrator Paul Azcona na magkakaroon ng bagong sugar order na inaasahan namang lalabas bago matapos itong buwan. Bubuksan din daw ang importasyon sa 40 importers na pasok sa standard ng SRA o Sugar Regulatory Administration. Ang qualifications para sa mga sugar importer ay dapat rehistradong international trader at bumibili ng lokal at imported na asukal. Una na rito, matatandaan naman na nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Department of Agriculture at Industriya ng asukal ukol sa pag-aangkat at dito nga napagkasunduan nila ang muling pag-angkat ng asukal. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inatasan ng Commission on Elections ang kanilang Law Department na sagutin ang kahilingan ng Impact Hub para huyan sa pagbabayad ng nasa 15.3 million pesos sa kabila ng pagkakansila ng ikatlong bahagi ng 2022 election debates. Ang Impact Hub Manila ay ang opisyal na katuwang dapat ng Commission on Elections sa 2022 presidential at vice presidential debates. At sa isang pahayag, inatasan din ng Commission on Elections ang kanilang fact-finding investigation panel na agad na mag-submit ng kanilang rekomendasyon sa usapin kung may nalabag na batas at kung may tauhan na dapat na managot. Sa isang liham na may petsang Abril 27 ng kasalukuyang taon, sinabi ng Impact Hub Manila na nananatili pa rin ang memorandum ng kasunduan kahit na ang Commission on Elections ay nagpasya na unilaterally ay i-reschedule at kalaunan ay nakansila na nga ang nasabing debate. Kung matatandaan na nagbabala ang Impact Hub Manila na ito ay gagamit ng legal action sa ilalim ng batas para naman mabawi ang utang at maprotektahan ang kanilang interes ng kanilang kumpanya sakaling mabigo ang Commission on Elections na tumugon o gumawa ng aksyon sa pagbabayad sa loob ng mga susunod na 5 araw pagkatapos daw na matanggap ang kanilang pahayag. Una na ngang iginiit ng kumpanya sa naturang liham na sa kabila ng paulit-ulit na kahilingan, ang mga claim mula sa Commission on Election ay nananatiling hindi raw nabayaran ayon pa rin sa naturang kumpanya.
Samantala, hindi inaalis ng House Committee on Agriculture and Food ang posibilidad na may mga individual silang kakasuhan dahil sa labis na pagtaas ng presyo ng sibuyas itong nakalipas na taon. Ayon kay Committee Chair at Quezon City Representative Wilfredo Mark Enverga, may high probability na irerekomenda ang kanyang komite ng pagsasampa ng kaso laban sa ilang personalidad na nakikitang naging dahilan ng price surge sa sibuyas na umabot pa sa mahigit 700 pesos kada kilo. Bagaman wala pang pinapangalanan ang kongresista, tinitiyak nito muling pag-aaralan ng kanyang komite ang lahat ng naging diskusyon sa isinasagawang pagdinig at investigasyon. Matatandaang noong Pebrero ng nakalipas na taon nang inumpisahan ng komite ang motu proprio investigation dahil sa issue ng mataas na presyo ng sibuyas. At itong gabi naman ng Miyerkules lamang tuluyang natapos. Kabilang sa mga naging resources person sa nasabing pagdinig ay ang mga kinatawan ng Department of Agriculture, kasama na ang mga opisyal na at ng attached agencies nito na Bureau of Plant and Industry. Mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluan ay mga 19 na minuto na ho, makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Nakatakdang tapusin ngayong taon ang rehabilitasyon na isinasagawa ng pamahalaan para naman sa Marawi City. Mula huyan sa mga pinsalang tinamo ng syudad noong Marawi Siege 2017. Ayon kay Task Force Bangon Marawi Assistant Secretary Melissa Aradanas, nauna nang naglabas ang Department of Human Settlement Urban Development ng isang direktiba na lahat ng member agencies na tapusin sa lalong madaling panahon ang isinasagawang rehabilitasyon. At ayon nga kay Ardanas, bago matapos ang 2023 ay kinakailangan ng maipakita ng mga ito ang completion report. Kasabay ng nasabing direktiba, pinapadoble naman ng ahensya ang bawat ahensya na nakatutok doon sa rehabilitation upang matiyak ang maayos na pagtatapos ng kanilang mga Assistant Secretary Ardanas na sa kasalukuyan ay on track ang isinasagawang rehabilitation sa kabuuan ng Marawi City. Samantala, pumanaw na po sa edad na 103 ang isang Pilipinong World War II veteran at survivor ng Bataan Death March. Kinilalang nasabing veterano na si Thomas Mayor na residente ng Mesa, Arizona sa United States of America. Pinaniniwalaang si Mayor ay posibleng pinakahuling Pilipinong survivor ng Bataan Death March batay sa kasaysayan ng bansa. Humigit kumulang 2,500 na mga Pilipino kasama na ang 500 mga Amerikanong prisoners ng war ang tinatayang namatay noong kasagsagan ng Death March. Maliban pa ito sa libo-libong namatay sa mga kampo kung saan ikinulong ang mga nahuling sundalong Pilipino at Amerikano. Nag-iwan naman si Mayor ng 6 na anak at 23 apo at gayon din ang 90 na mga apo sa tuhod. 2 sa mga apo nito ay bahagi na ng United States Armed Forces at si Mayor ay lumipat sa Estados Unidos ilang taon pagkatapos ng World War II at namuhay sa nasabing bansa simula ng araw na yun. At mga kabombo, kuha tayo ng mga update mula naman sa mga nakalap ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Ang Philippine Coast Guard mahigpit na nakabantay sa oil spill sa Palawan matapos na masunog at lumubog ang barkong may kargang 3,000 litro ng petrolyo. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Legazpi. Nakabantay na ang Philippine Coast Guard sa oil spill sa karagatan ng Cuyo, Palawan matapos na masunog ang lumubog na barkong FV Victor 89 na. Ngayong linggo nang masunog ang barko na pinaniniwala ang dulot ng pagtagas ng langis mula sa fuel valve na dumaloy papuntang engine room. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Lieutenant Junior Grade Edward Cua, Station Manager ng Coast Guard Eastern Palawan, may laman na 3,000 liters ng diesel ang barko kung kaya't agad na naglagay ng oil spill boom sa bahagi ng karagatang pinaglubugan ng barko. Nag-spray na rin ang Coast Guard ng Desperance upang mawala ang mga tumagas na petrolyo at maiwasan ang pagkalat pa nito. Nakikipag-ugnayan na ngayon ang pamahalaan sa may-ari ng barko para sa investigasyon at paghingi ng pinansyal na tulong sa mga naapektuhan ng insidente. Napag-alamang sugatan sa sunog ang 2 sakay ng barko na parehong nagtamo ng first degree burn at nadala na sa ospital matapos na ma-rescue ng Coast Guard personnel. Meron na ho tayong nakita pero agad naman nung
nagpapangyari. Nung lumubog siya nung 15, pinaikutan agad natin ng oil spill booms. And yung mga lumabas na kumal hindi na sakto dun sa oil spill boom ay inisprehan ho natin ng dispersant para mawala siya at hindi umabot sa. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Samantala, ang bigas na natanggap ng mga guro sa Bacolod mula sa national government may bukbok. May pagulat dyan ang Bombo Radio Bacolod. Nananawagan ang presidente ng Bacolod City Public School Teachers Federation sa National Food Authority na kung pwede bagong bigas sana ang ibigay bilang rice assistance sa mga guro at hindi luma at may mga amag at bukbok na. Sa panayam ng Bombo Radio kay Richard Ilangre, principal ng Bacolod City National High School, hindi pa nakakatanggap ng rice assistance ang BCNHS dahil may pinoproseso pa, ngunit una nang nakatanggap ang kanyang asawa na isa ring guro sa ibang paaralan. Aniya kanilang niluto ang bigas at consumable naman ito, ngunit may nakita siyang post sa social media mula sa isang paaralan na nagpapahayag ng pagkadismaya dahil may mga amag at bukbok ang bigas na kanilang natanggap. Ayon kay Hilangre, hindi gusto ng mga guro ang magreklamo sa binibigay sa kanila, lalo na at ito ay programa ni President Ferdinand Marcos Jr. Ngunit umaasa ito na sana siguruhin ng National Food Authority na consumable at hindi luma ang bigas na kanilang nire-release. Umaasa ito na hindi na maulit ang nangyari sa isang paaralan na nakatanggap ng bigas na maraming amag at bukbok. Aminado ito na mas gusto sana ng mga guro na cash na lamang ang ibigay upang flexible at makapili sila ng gusto nilang bigas. Ngunit ang rice assistance ay kanila pa ring pinasasalamatan. Nananawagan ito sa NFA na sana bagong palay ang ibigay dahil hindi na magagamit ng mga guro ang lumang bigas at hindi pa maganda para sa kalusugan. Narito ang pahayag ni Richard Ilangre, ang presidente ng Bacolod City Public School Teachers Federation. Nananawagan po tayo sa ating National Food Authority na sila ang nagbibigay ng mga bigas sa ating mga guro na kung pwede sana ang bagong ani naman na palay ang ibibigay nila, hindi yung sa isang taon pa na ani, dahil kung minsan hindi nila makontrol, may mga may mga amag or mga bukbok sa atin, no? Hindi na kaya ng mga teachers natin na makonsume dahil may kalumaan ang bigas at maaaring hindi na maganda sa kanilang kalusugan. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! At doon naman sa Davao mga kabombo, may isang arkitekto ginahasa at sinakal bago raw pinatay. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Davao. Kumpirmadong ginahasa at pinatay ang 28 anyos na babaeng architect-engineer kung saan natagpuan ang katawan nito sa isang banana plantation sa Dacudaw, Kalinan, Davao City kahapon. Ito ang ibinunyag ni Davao City Police Office spokesperson Police Major Catherine De La Rey. Ayon kay De La Rey, idineklarang kasong rape with homicide ng Kalinan Police Station ang pagpatay kay Blanche Marie Laruan Bragas base sa autopsy report ng Regional Forensic Unit 11. Dagdag pa ng opisyal, hindi pa natutukoy ang person of interest dahil nagpapatuloy pa ang investigasyon kung saan tinitingnan nila ang lahat ng posibleng anggulo ng krimen. Ayon sa mga nakasaksi, may isang pasahero na kasama ng biktima na sumakay din sa bao-bao na siyang pinaniniwalaan din ng mga pulis na kasabwat ng sospek sa krimen. Sa kasulukuyan, naglabas na ng mandato si City Director Police Colonel Alberto Lupaz na tulungan ang Kalinan Police Station sa investigasyon at inabisuhan nito ang Police Station 129 na imbestigahan ang lahat ng umbak o bao-bao hinggil sa posibilidad na hindi residente sa naturang lugar ang sospek. Ating pakinggan ang pahayag ni Police Major Catherine De La Rey. Natagpuan po siya ng isang trabahador ng banana plantation kasi supposed to be mag-i-inject siya ng fertilizer sa mga saging doon. So may napansin kasi siyang damit and paa ng tao. Kaya agad-agad siyang nag-report sa police station na may nakita siyang parang katawan ng tao dahil dun sa paa na nakita niya and sa clothing
Kaya nung punintahan ng mga investigator, doon natin napag-alaman na yun pala ang hinahanap ng Talinan Police Station na nireport na missing ng isang mother. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo K. Marigulye. Para sa the number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ibinabala ng United Nations na posibleng mararamdaman ngayong taon hanggang taong 2027 ang pinakamainit na panahon sa buong mundo. Ayon sa United Nations World Meteorological Organization, nakikita ang labis na pag-angat ng greenhouse gases habang nagbabanta ang pananalasan ng El Nino. Sinabi ng United Nations na mayroong 98% na posibilidad na ang 5-year span mula sa 2023 hanggang 2027 ay ang pinakamainit na panahon na mararanasan na sa buong mundo. Maliban dito ay nasa 66% na rin ang tsansa na tataas pa ng hanggang 2 sentrigado ang normal temperature sa nakalipas na mga taon. Kasabay ito ay hinikayat na ng United Nations ang publiko na magtulong-tulong upang malabanan ang labis na init ng panahon sa pamamagitan ng iba't ibang mga hakbangin na makakatulong sa ating kapaligiran. Bombo Sports News. Dito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, kahit wala pa hong final na desisyon kaugnay dun sa kinakailangan preparasyon sa 2024 pa ho ito na palarong pambansa. Pero ngayon pa lamang may mga preparasyon ng ginagawa dun ho sa Cebu City. Alamin natin ang update ng Star FM Cebu. Malalaman na umano ngayong buwan ng Hulyo kung saang lugar gaganapin ang palarong pambansa sa susunod na taon. Kahit pa man wala pang kasiguraduhan kung makukuha ng Cebu City ang bidding, sinimula na ng Sports Commission dito ang mga paghahanda sa venue. Naniniwala pa si Cebu City Sports Commission Chairman John Pajes na muling mag-host at i-award sa lungsod ng Cebu ang palarong pambansa dahil 2 beses na umano itong nakapag-host ng nasabing sporting event sa taong 1954 at 1994. Napag-alaman na umabot sa 8,000 hanggang sa 12,000 mga atleta mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang maglalaban-laban sa iba't ibang sports. Kaugnay nito, sinabi pa ni Pajes na sinimula na nilang i-improve ang mga pasilidad ng Cebu City Sports Complex at sa katunayan ay temporaryo itong isara mula sa publiko sa loob ng tinatayang 4 na buwan. Samantala, kabilang pa sa paghandaan ng lungsod ay ang 157 na paaralan dito na maaring mag-accommodate ng mga delegado mula sa ibang bahagi ng bansa. It's been only 2 times in that 75-year history of it's really big. That's why we hope to bring it back to Cebu. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa 12, balik din sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Tingwa na ton ring malabot ang linya karon sang head sang Public Safety Transportation Management Office. May kantanan sa sining propose nga pagdugang sang penalidad para iya sa mga traffic violators. May ara diri sang tag-dubligid ang pagsaka sang penalidad or mahimo sininimo iyang multa pananglitan nga madakpan ikaw sa akto nga nagakomiter karon sang violasyon sa aton sining pagsulundan sa trapiko. Now, standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ini bala nagakaangay o kung anong mambal sang mga motorista naton dire. Kon lang taon ni mo banwa sa aton sining mga kabombo nangin nadugangan ang mga ginapatuman karon nga mga ordinansa diri sa syudad sang Iloilo katulad ng ilamang sang pay parking area. Now, ang iban siniti do na maguhan nagakuriit pa but ang iban sini duay man niya sang reklamo.
Pero ining proposed nga pagdugang karon sang balayran sa mga pinalidad ukon na multa daw damo ang nag-react si Nadri Manuel. Tihibalo naton karon sa kay Mr. Jack Kunlo kung ano bala ang ila siningalingin na balasihan sa pag-proponer sining pagpasaka karon sang multa sa mga nag-komiter sang violasyon. Sa linya naton si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety, Transportation and Management Office. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto, sir. Bombo Cham, may udto kag may udto gid sa aton tagkalamati. Alright, may yara kamo sang proposal nga pasakaan ang multa sa mga traffic violators pananglitan madakpan na Sir Jack? Yes, Bombo Champ, no, may ara kita ginpasa, no, for amendment ng aton nga mga fines and penalties. Bombo Champ, diri sa syudad sa aton road regulations. So, initial 13, ito na lang ipadala naton nga kung pwede mapasakaan ini nga mga penalties sa Bombo Champ kay para mas makahatag sang disiplina gid, no, sa aton nga mga violators sang aton nga road regulations, Bombo Champ. Alright, ang current nga mga penalties, fines and penalties, Sir Jack, mahambal bala naton ngati hindi iniepektibo o kung hindi iniiyasarang maka-disiplina abe sa mga motorista, rason ngati do kinahanglan gid nga pasakaan? Yes, Bombo Champ, no, kalamo gid, no, sang mga violators naton. Makita na sa aton data, no, kasi every year third quarter pa lang kakaubusan na kita TOP, no, kung naman yung mga ticket nga gina-issue naton sa mga nag-violate sang lain-lain yung mga road regulations naton na Bombo Cham. So iban siya diri Bombo Cham, balik-balik, liwat-liwat, no, kapareho sang illegal parking, kag obstruction, no, 300, 200 pesos ang penalidad. So amo na, no, nga siguro amo na no, wala sila kakatagambla, no, or kakatudla, kaya siguro base gamay nang man ang aton penalty. So that is why nga pataasan naton kaya kung madakpan ikaw kag magbayad ikaw sa 1,000 nga penalty sa illegal parking, daw sa sunod mo guro nga parking Bombo Champ, medyo magtulutahap-tahap ka na kaya base madakpan ikaw kag makabayad ikaw liwat sang 1,000 pesos na penalty. Okay. Lain man niyang illegal parking kag sa pay parking, Sir Jack, no? Yes, lain ni siya, Bombo Champ, no. Ang aton niya mga paid parking, mga dugay na inaton niya mga karsada nga allowed on-road parking. Alright. Sa diin na ni karon ang proposal ninyo sa diin nga talatapan ini, Sir Jack? Na-endorse na ini possible, na-endorse na ini Mayor Jerry niya. So, Bombo Champ, no, gawala ka lang kita scheduled committee hearing para sa ining proposed amendments ang aton fines and penalties. Alright. Now, kasunod sini Sir Jack, daw damo ang nagtaas ang kilay, daw damo nagambal nga bawa. Do sobra man ining ginaduso karon sang PSTMO nga pagpasaka iya sang penalidad. Any comment regarding this matter, Sir Jack? Bombo Champ, kung wala ka ka-violate sa aton ordinansa, wala ka man sa problema ko, no? Siguro kung may aragi man sa nag-reactive, siguro no, base kung siya ang frequent nga nag-violate sa aton nga mga road regulations syudad. But as assured, basta wala ikaw violations, wala kaya sa penalidad, no, nga ihatag sa imo kag rest assured man nga ipang-implementar naton sang insakto. Alright. Speaking sang implementasyon sang eksakto, base mangin subject ini sang abuso sang mga traffic enforcer naton, Mr. Kunlo, sir? Bombo Champ, yes, insakto na, no, ang imo ginhambal nga bisan gani gamay lang, no, mayara magyapon nagaubuso sa aton nga mga personnel. But ginapasigurado mo namon Bombo Champ, no, nga ang tanan nga personnel naton, no, nga nagahatag sang pag-abuso or pagbintaha sa aton nga mga driver nga maka-commit ng violations, ginapinahan kag kung may makusog kag madakpa naton sa akto, automatic kini sa Bombo Champ nga ginapahalin sa aton nga opisina, Bombo Champ, no. That is why nga kung may ara kita sa abusador kag tagapamintahan naton ng mga enforcer kinahanglan gid palabot sa amon kag i-complain para nga matinduan man namon ang amon nga ranks, no, sa mga pipila naton man ka mga tawo na nagaubra sang hindi amo, Bombo Champ.
All right. Now, for example, illegal parking. Ang existing penalty is 300 pesos. Ang proposed penalty is 1,000 pesos. Karon abi, for example lang, Sir Jack, illegal park ako, pinalapitan ako sa traffic enforcer. Ti 1,000 na layran mo. Ti mamba ko mamba sako ng traffic enforcer. Sir, kung gusto mo, sako ka lang bayad, 500 lang. Mga mo sinang senaryo bala, Sir Jack? Bumutsap, ang imong hambal na nga sinabi ko, Bumutsap, hindi na siya siya hambal-hambal, kundi ka katabo na. Bumutsap, may mga ginaubra kita nga hindi ko mahambal sa kahanginan para nga ma-intercept namon ang ina nga mga klase nga mga diskarte sa aton nga mga tao, Bumutsap. No? So, may na kita ginaubra, may gindesign na kita nga mga strategy para nga ma-intercept ang ini nga mga klase nga diskarte, Bumutsap. Okay, so subject for approval pa man ini, but dako ilang paglaom sa Public Safety Transportation Management Office ang ngalan sa pagdisiplina sa mga motorista nga maprubahan ining propose ninyong pagpasaka sa fines and penalties sa Mr. Kunlo, sir. Yes, Bumutsap, dako ang aton gid nga paglaom nga ma-approve ini sa gidayon, no? But in fact, isa kita sa mga city nga may mga pinakanubo nga mga fines and penalties way ni kaagi tandog, Bumutsap, no? Ini nga mga fines. Other cities plus lagko pagid ang ilang mga penalties sa Bumutsap, no, but rest assured man, no, nga tingwa naton, no, nga ma-implement isang sakto kag madisiplina man naton sang insakto ang mga tao naton nga nagaabusar, Bumutsap. Okay, lastly, Sir Jack, kadamo sa mga ordinansa nga ginapatuman naton in terms sa bisang traffic ordinance, pero 13 lang ining gin-highlight nyo gid. Gin-highlight gid nimo 13 lang ka mga traffic violations. Why 13 lang, Sir Jack? Ikasay ka, Bumutsap, no? Kadamo sang ordinansa. Actually, damo aton listing, Bumutsap, pero tigin pauna lang ana isang aton technical working group. Iti nga mga daw tanaw naton nga mas permi naton makita nga violation kag mas importante, no, nga implementation naton para sa aton traffic management, Bumutsap. All right. Idugang ko na lang, Sir Jack, kay ang disregarding isa sa pinaka-common nga ginasulat sa isa ka traffic enforcer sa paghatag niya, no, sa ining temporary ining papel niyo bala, Sir Jack, ano ganing tawag sina nung term? Tamagan mo ba, Cham? Ining papel bala nga ginahatag sa temporary operators permit, TOP? Yes, TOP ba mo, Cham? TOP. Ang pinaka-common nga sulat nga violation, pinaka-common nga gina-commit, ining disregarding. Paano mo ini ma-qualify ang disregarding, Sir Jackman? Ang disregarding, Bumutsap, kung kita mo dira nga sign, nga no left turn, may mga traffic sign kita, nga gina-disregard nato, no? May mga araman kita nga mga enforcer nga direct sang flow sa aton traffic, nga why mo ginasunod, no, gina-disregard mo, no? So amo na aton disregarding, Bumutsap. Kalabanan sinadira, Bumutsap, mga traffic signs naton nga gina-disregard naton, na mga no left turn, no entry, Bumutsap, no changing of lanes, Bumutsap, no, amo ning ipipila naton ka mga kalabanan nga violation sa disregarding, Bumutsap. Alright. Sige. Sir Jack, thank you so much sa paghatag man sang kaygayonan nga ma-explicar ining ining topiko may kantanan sa plano ninyo or ginduso ninyo nga plano nga pasakaan sang penalties kag fine or ining balayran sa mga masabad or sa lawayon nga mga motorista. Sir Jack, thank you again. Yes, Bumutsap, sa inyo sa Bambu Radio. Salamat man sa oras sa Tiyempo Perme. Mayong hapon liwat. There you have it, si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Are ang 13 ka mga traffic violations sa aton sinima kabombo kag corresponding existing penalty kag ang proposed penalty. Una kita, illegal parking. Ang existing penalty sini is 300 pesos. Ang proposed niya penalty is 1,000 pesos. Obstruction, 200 pesos. Proposed existing is 200 pesos. Ang proposed penalty is 1,000 pesos.
expired driver's license, 500 pesos existing penalty. Ang proposed penalty is 1,000 pesos. Disregarding from 200, ginaduso dire plano ngay mo nga 500 pesos. Kung kolorom ikaw, from 1,000 pesos, himon 1,500 pesos. Ang mga wala nagasuksok sang crash helmet, 500 pesos existing penalty, himuon 1,000. Ginaduso. No, ngay himuon 1,000. Route painted on windshield, 200 pesos para ni sa mga mga tawagan ni gini ni. Pampasahero sini nga salakyan. From 200 to 1,000 pesos. Jaywalking. Kung wala ka bala nagatabok sa eksakto sini nga lugar, nga talabukan, jaywalking ina from 50 pesos himon 500 pesos. Sakit-sakit na Bombo Crisilugo ba? Ninoy Dante. Outside city loops. Out of route ikaw abe. Now, 300 pesos, from 300 pesos himon 1,000 ka pesos. Ari ang gusto ko gino. Kung pwede pa lang may mo 5,000 ni nami giniya. Amo niya ako niya nga gusto gid. Load and unload. Tindusintos mo lang na eh. Pero sa ginaduso diri mga biyan, himo ni 1,000. Mas makita ni kung himo ni 5,000 total kuto ba lang pinakataas sa 5,000 pesos mo. Ngaman, sa aton sinima kabombo, kung ninyo manotisyaran, may mga dalanon kita diri nga mayara sang nakabutang nga traffic sign nga no loading, unloading area. May mga nakabutang mandira nga loading and unloading area. Ano ba lang bot silingon sila? Dira nga area pwede ikaw makapasaka sang pasahero. Dira nga area pwede ikaw makapapanaog sang pasahero. Pero anong ginahimo sang kalabanan sini iyang nga mga di pampubliko sini nga salakyan? Katulad sa traditional jeepney and even ang mga modernized jeepney or ining mga minibus. Ginahimo nila nga waiting area. Just to be exact sa aton sinimag kabombo and to be specific, may mga nakabutang nga signage nga loading and unloading area not for waiting. Isa kay himplo tubang sang Plaza Libertad sa isa ka butika. May nakabutang dira nga loading unloading area. Pero ano ang ginahimo sang mga jeepney drivers? Sa aton sinima kabombo, ginahimo na nila nga mini terminal. Rason nga ti nagapugok nila ang dalagan sa trapiko sa may Plaza Libertad. Dugangan pagid sang mga illegal parking da. So namin tani kung imo ni mga sulusing kumelo ang load and unload bla. Kay ti sa sining load and unloading area may ara kita kun kaysa makitaan masiplatan nga bisan no loading and unloading area pero dira nagapapanaog, dira man nagapasakay. Tapos may traffic enforcer sa unhan. Diba kung may reglamento na sila yung duwa sang driver sa aton sinima kabumbo, why man ginadakop sa traffic enforcer? Why man ginasaway? Sa mga loading and unloading area, amo man na nagaklinabo. Ginapanugutan ka dira nga area, nga dalan, makapasaka, makapapanahog sa pasahero, pero hindi ka pwede kahulat. Kaya nung ginahimo sang traffic enforcer, duway mo lang kita, no? Sa aton sinima kabumbo, klaway lang kay ti Plaza Libertad, lapit City Hall da. May gina-deploy, pilakbilog gina-deploy dira sa traffic enforcer City Hall. Galing kayang ginasalot-salutan lang daya sa mga traffic enforcer dira sa may Plaza Libertad area.
Ini mga dagko, ipot lang, naga-opisina da sa may City Hall. Hoy, ikaw na namin ko! Di ba? Sa aton sila makabumbo. Mag-infer lang kita. Pilagi niya ka milyon. Pilagi niya ka libo ginabayad mo, ginabuhin si mo sa taksaw. Para iyo lang ta. Di ba? Sus Maria, kagusip po. Oh? Ako na, gusto ko malang maging prangka malang ko yung mag-istorya kay Tikon. Karon ang mga nag-aabuso, ara man nagatrabaho sa City Hall, ano karon yang paminsaron sa iban nga mga ordinaryo nga tawo? Oh? Di ba? Kay ti kisyo opisyal kadra sa city government. Bisan ano na lang yan, may mo? Hindi kaya subject sa mga traffic rules and regulations? Mas ginapasulabi kaya sa iban, sa mga ordinaryo sining pumuloy sa syudad? Hindi niyan sakto? Oh. Magamo sila sa aton sila makabumbo. Tikon, nagasulubra lang ang traffic enforcer dira nga nagakumpas-kumpas pasulod sa mga empleyado ko mga opisyal sa city government dira sa may area sa Iloilo City Hall, no? Kung tag-apat, tag-tatlo muda, ang iba ibutang nyo man diri sa may ginatumod ko sa may crossing na dabla. Lipat ko kuno na ng dalan Minoy. Basta sa may Mercury Drugstore daw Oh? Para nga mabalance ang tanan, tangin nyo man natawo, para nga manaway, kag hindi nila iya magpugok talaga sa trapiko. Kano nagaklanabo ko naga, sa aton sin makabumbo, ti counterflow kay, overtake kay, mangagaw ka linya. Ti karong ko ng isa to, panindugan nyo man iya kinamataro, nga hindi siya pahigad, kay iya na iya lane. Tiyan naman tabo, pugok talaga sa trapiko baysay, road rage, tiniruay, tinapungulay, ti gusto nyo na? Next, outside tricycle route from 500 to 1,000 pesos. Truck ban, 500 pesos to 1,000 pesos. One way. Kag driving without functional headlights. Excess passenger. Failure to display red flag from 300 to 500 pesos. Kung ako yung maglantaw sini Banwa, pabor ginako sini. No? Luyag ko ni. Luyag ko gani mas dako pag hindi ang mga penalidad. If this is one way to discipline sa mga motorista, nagkakadapat lamang? Sakit na ni para sa mga di pampasayro nga salakyan, PUJ, illegal parking 300, nyagas, ladabiti, hindi na pwedeng parking, no? Obstruction. Sakit na ko lang taon ta, pero kung mga nagamaniyo sa pribado nga salakyan, kapin pagid kon gwapo, kapin pagid kon na mga high-end, nagaining-ining, mga bago-guas kasa, mga wala pa sang plaka, suri kang garuyo, dugangan man sang tag-iya, biyo kung driver, nga nakadala lang sang bago-ngas lakyan, tino, sika, ano man Anong tayo ang isugpon ko sa do sika. Ito, abay bumuabay, i-supply Sika ano? Ang isugpon ko, sika bo? Si kape? Duwa na kape mo? Ang sugpon sa Isaya, titoy, ang Isaya sot. Din ka na. Pili ka lang na bumuamay. Anyway, sa aton sinima kabumbo, no? When it comes sa pagdisiplina sa mga motorista, akong nagapatigid ako yung bisan manubo ang penalidad, kung disiplinado ka nga driver, nagahatag ka sa konsiderasyon sa kapariyo mo nga driver, hindi mo na kinanglan pa iya nga sawayon pa, or pinahan pa, or multahan pa. Pero lantawaman bala sa aton sinima kabumbo nagaklinabo subong? Dugay na nga walak-walak aton is not. No parking. Damo-damo na sa no parking sign. Tinga may parking yapon na ho.
ti mamba kami bumbudsam ti kay ara na tanan nga mga balaligyaan, nagabakal dira. Oh, ti amo na hambal naton pila ka gidya ka oras magbakalaw. Magbakal ka na kinahanglan gibala sa 8 ka oras, kinahanglan gibala sa 5 ka oras. Tapos ang traffic enforcer naman niya in fairness sa ila, sa wayon ka kay naglapas ka iya sa pagsulundan, kigan mo pa traffic enforcer. Tinuabuso naman magamos na, di ba? You know, sa traffic management, hindi man ko eksperto, but dako gidya ang faktor sang motorista. Tag-iya ka man o kung naga-drive ka lang, sa imo gidya ang pinakadako sini nga faktor. No? Kay kung hindi man lang ikaw magsinabad, magpinasaway, kag nagapati man lang ikaw sa traffic rules and regulations, traffic ordinances, traffic laws, why magkita sa dapat po isandre? Di ba? Kag ako nagapati ako nga kung mangin disiplinado lang tanan sini nga mga motorista, hindi ta malikawan ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, but mapadali naton ina nga ma-decongest. Ha? So kabay pa nga aprobahan ini isang tawagan ni komitiba sang City Council ang pagpataas ang mga penalidad para iya sa mga traffic violation. 54 minutos sa kaligad sa takna sininga, las 12. Sa aton sininga panumbalik ka Banwa. Third party consultant nga Abinales. Hambalik kagawan Plaridel na ba? Nang warta lang to yung third party consultant nga nag-assess sang kag nag-investigate sa nagpatigayon sa geotechnical assessment or geotechnical investigation sa Ungka flyover. Oh, nga man inikigiban pa nga mga balita panumbalikan ta pagkatapos sa pinaka-importante nga mga panumdum. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 14 to 20, 2023. Ang Rains Band, isa sa mga dynamic and energetic pop bands ng Iloilo, ang natalana nga magpasaot kag magpakanta sa inyo sa 2 ka oras kag tunga nga musical flight sa May 20, Saturday, sa Concert at the Plaza. Para lamang sa imo, sumugod alas 6 ang gabi. Sa among musical event, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 21, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko,
mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalikan sa takna sa Ningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan, hibaloon naton ano ang nasiplatan ni Kagawan Plaridel na ba nga nakabuya siya sa pahayag nga nangwarta lamang ang third party consultant sa pag-investigate, pagpatigayon sa geotechnical investigation sa kontrobersyal nga Ungka flyover. Sa aton sining mga kabumbo kay tito sa resulta sa ila sining investigasyon nuway man huy dawin. Ginblaw ba gani isang Abinales sa
ining ang company no sa third party consultant no nga tanan nga Pierre may pag-usbod. Oh. Yan o, yan ang nakitaan din ni Kagawad na Plaridel na ba? San ba? Kay check naton, ining follow-up report kaupod sa kay Bombo Angel Tangel. Sa report, please come in. Dismayado si Iloilo City Councilor Plaridel Nava sa mga third-party consultant so far Mombocham kay suno diri sa iya ginkwartahan gid lamang sang ini third-party consultant ang mga Ilonggo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Plaridel Nava, iyang pahayag nga dismayado ini siya sa third-party consultant na ginbayran sang 13 million pesos agud imbestigaran kung tani ang problema sa may ungka flyover. Suno din kay Councilor Nava, wala sang kaisog ang third-party consultant para maghambal kung sino gid man bala ang dapat sukton sa kapaltahan sang nasambit nga flyover. Patag sang konsihal sa ginpamangkot kung sino ang gapugong sa mga local chief executive na imbestigaran ining third-party kung ang ungka flyover. Naghambal ining si Councilor Nava nga basi may nakatukob ukon kilala ang kontraktor rason nga do untouchable ini sila. Ang nagakadapat natabo sunod sa konsihal nga ang kontraktor bala kung may salain sila Bombocham dapat ginaobra diri sa ila i-blacklist na nga daan or i-suspend kay subong base man sa pagpahayag sang Undersecretary sa DPWH nagagwa nga pwede pa sa gihapon magpasakop sa bidding ining IBC para obra sang sining 250 million pesos in kaso nga pagkayo sa may ungka flyover. Nagpanindugan man ang konsihal nga kung wala sang may manindugan batok sa anomalya, posible nga himuon ini sang kontraktor sang paliwat-liwat sa mga Ilonggo. Dugang pa sa natungdan, hindi ni siya patudlanay, pero bahin ini siya sa paghatag sa hustisya kag responsibilidad. Ilabi na kay imbolbado diri Bombocham ang public interest sa public fund. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Plaridel Nava sang aton ma-interview. Nang kwarta lang sila. Yung kwarta lang nilang 14 milyones but they have no balls nga magsiling kung sino ang dapat sukton diri. Hindi niya pointing fingers. This is about justice, responsibility, and accountability. Huwag kita igambal nga dapat patudluanay kamot din. No. This involves public interest. This involves public funds. So dapat there should be accountability. Kaya kung wala accountability, these contractors will do this again with impunity. Pero kabudlan yung magsiling pasita katukob sila. O kung ka-works nila ang kontraktor, isa lang sila katuhog. Amo ng problema sa susudad naton. Kaya bangod isa lang sila ka-grupo, isa sila ka-partido, isa sila katuhog. San kita nila nga ginaobra sa mga Ilonggo subong hindi na yan acceptable. Di compromise nila ang kinamatarong sa mga Ilonggo nga makaagom sa husto nga proyekto kay kwarta na Ilonggo, hindi na kwarta sang politiko. Kwarta na sang bilog nga Ilonggo, bilog nga Pilipino. Basically, ara inagid man niya, tani. Nga kung ng kontraktor may difference sa obraya, gina-blacklist na. Or at least gina-suspend. Di karon, you will award the contractor, after all sa ginobra sa 618 million, you will award the contractor with additional 250 million. So kung hindi ina siya tampa sa guya sa mga Ilonggo, anong tawag niya dira? Kung hindi ina siya nga klase nga pasilingaton nga korupsyon pag broad daylight robbery, anong tawag niya sina? It seems the contractor is untouchable. It seems nga we compromise the interest ng mga Ilonggo just because untouchable ang contractor. Hindi niya pwede. Somehow, along the way, kilanlan may aragid manabat sa sini nga fiasco. Bombocham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Plaridel Nava may kang tanan diri sa pagtawag niya nga so far mga kumbaga ging kawatan gid lamang sang third party consultant ang mga Ilonggo regarding sa sining investigasyon man sa may ungka flyover.
Alright, so may punto si Kagawad na Plaridel Nava kay nagapati kita nga ginatawagan ng investigation, no? Investigation, pagpangusisa, agod nga matumod kung di nang diferensya, kag kung sino may diferensya. No? Kay why man kita sa pinatudlanay di kung sino ang may sala, no? Although nga ti, sa drama sa Bombo so na may ara sang drama nga sino ang may sala. Kabalo ka bala kung sino may sala? Ako bala ang may sala. Ti amo na karon sa aton sining mga kabumbo. Sino gid man ang may accountability sa sining palpak nga proyekto. Oh? Tinalakip na kung tani ito, parang mambal naton nga may hustisya man ang masobra 13 milyones pesos nga ginbayad sa Abinales Consultant sa pagpatigayon sa geotechnical investigation, geotechnical assessment or whatsoever, dapat nalakip to sa pagtumod man kung sa kay sinugin ang may diferensya. Granting for the sake of discussion, kung wala sa may maako, kasuha na lang sa administrative case ang Department of Public Works and Highways. Tanan nga may involvement sa sining proyekto, kag ilakip diri ang kontraktor, i-suspend or even i-blacklist ang nasambit nga kontraktor. Iti hamakon nimo karon another 250 million initial nga kinanglanon or fundo para iya ipatigayon atong mga scheme, sandig man iya sa ginplastar, ginlay down sa third party consultant. I-award naman ini sa International Builders Corporation sa aton sini nga mga kabumbo. Do kasubong lang yang failure ikaw sa ginpatrabaho sa imo, but still you will receive a award or an award. Bombo Angel? Amo man na gani Bombo Cham kay sunod diri kay Undersecretary Roberto Bernardo the last time magasandig sila o kung ang basis nila sa gihapon amo ning RA 9184 o kung ang pagproseso man sa procurement nga tigira discuss man diri sa Bombo Radio apang the fact bala nga ining contractor kumbaga palyado na ang ginobra tapos i-consider pa sa another 250 million pesos nga dako gilang tsansa nga mangin halin mismo sa taxpayers money Bombo Cham. Sige. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa pagkakilala kuya kay Kagawad Plaridel Nava. Makabuya ni siya sa istorya daw budlay na nilubagon. Tinghang balya mapasaka gid siya sa kaso mo. Ipasaka gid Kagawad. No? Ining kaso patok iya sa Department of Public Works and Highways kag sa International Builders Corporation. No? Kay dako na niya karon nga pagtampalas sa mga taxpayer sa ginahimo sang DPWH in perfect partnership. No? Nga may with perfect partnership with the Department of Public Works and Highways Regional Office 6 and even sa DPWH Central Office sa aton sini nga mga kabumbo. Why diya sa untouchable sini iyang kontraktora? Basta eksakto lang ang aton sini nga ginistoryahan. Kagti kabay pa nga ang mga tao nga nagatabon-tabon, nagapayong-payong, kabay pa Kagawad, kilala mo man na sila, hindi man sila kilala. May nahibaluan ako nga o may nahibaluan kabalo ako rather nga may iniya ka kung sino ining mga nagapayong-payong dira sila. Ilakip man sa kaso. Para nga sa pagligad sa nga panahon, may itudlo kitabla. Di dumduman nyo to sadto mo, no? Kinasuhan ni Kagawad Plaridel. Mangin ligasiya mo pa Kagawad Pla. Nga ikaw lang niya ang konsyal nga nagpanindugan, agod nga failan sang kaso. Ang mga tao sa likod sining inutil nga ungka flyover. Kag nalakip man rin sige kasuhan mo, ti ang kontraktor no? Nga International Builders Corporation. Ti abi ko anay basi bumel
Liyaw ko bla atong statement sang amigo Ilonggo to bla, amigo Ilonggo, Pilo Ilonggo to bla nga. Sabi mo, hindi ko gusto nga mag-suffer man ang mga Pilo Ilonggo mo. Oh? Ang amo to nga statement, ano to nga tuig? Tuig 2022? Do Paskwa to eh. No? Before Christmas to? Hindi gusto ni Mr. Kevin Patrick Tan nga mag-antos ang Pilo Ilonggo niya. Protido, hasta subong grabe ngayon to sanay Mr. Kevin Patrick Tan zero. Oh, sa aton si Macbumbo. Nagsulod sa pinsar ko. Pila ganing, obstruction. Hindi bala, Bumbo Chris, Bumbo Umel, kung may isa ka structure sa tunga sang dalan, kag hindi man lang mapuslan, kag nagatuga sang pagpugok sang dalagan sang trapiko, hindi ba obstruction ang tawag na? Kung mapasar ni ang proposed pagpasaka sang penalty, increase sa penalty sa mga traffic violation, sarang niya nga makabig nga obstruction. Ang ungka flyover, dako-dako nga obstruction, di ba? Kaya maniguro sang kaya maniguro sa International Builders Corporation nga bayran ang proposed penalty being increase 1,000, kaya nila ni. No? Sa aton sila Macabumbo, kaya ni nila bayran. Di kon obstruction again, kanong dapat sa obstruction now, di ba gina-demolis na? Oh? Di, total, hindi man lang mapuslan. Oh? Why man lang sang may mako sang accountability? Base kahimbon pa to yung binalis to sang DPWH kang sang kontraktor? Itumod yung gani nga may usmod. Tanan nga pier. Pero wayagin tumod kung sa diin ang kapalpakan. Tino may puntos kagawad na Plardel na ba? Ariblaw? Oh. Si Mr. Patrick Tan. Ano nga lang yung gani? Alvin Patrick. Oh, Alvin Patrick. Why gali Kevin? Oh, Kevin Durant na yan, di ba? Oh, si Alvin Patrick Alvin. Alvin. Oh, Alvin Patrick Tan. Oh, saya sini nga pagpayag sadto nga ba, do hindi kuno nga mabatas nga nagantos ang iya sini Pelo Ilonggo. Natabo ini. Kami nag-commit na kami sa ila na willing kami mabulig dayon na buligan na mo ni una gasto para kaya mo tagas is for the Ilonggo bala di Ilonggo man tamo hindi mo ta gusto aton kapwa Ilonggo mapinitin siya bala di why man isang gusto sa may nagtabo subong so ang makumit lang namon sa part sa contractor is ubrahon gid namon dasi example once si kapwa Ilonggo gali. Oh, sir, dason eleksyon padlagan ka party list kunti may uswag Ilonggo na. Ikaw kapwa Ilonggo. Oh. Kaya balyo muling ka mo. Ang balyo mamuling ka mo gasto. Tapos taxpayers money gyapon gin pabayad yung sang tawag siya isang geotechnical investigation. Liwat lang bumumel. Liwat lang pamati tabla si kapwa Ilonggo bla. Oh, aryo? Natabo ini. Kami nag-commit na kami sa ila na willing kami mabulig dayon na buligan na mo ni una gasto para kaya mo tagas is for the Ilonggo bala di Ilonggo man tamo hindi mo ta gusto aton kapwa Ilonggo mapinitin siya bala si kapwa Ilonggo party list representative ay so sa kapwa Ilonggo. Oh, ti buligan yung gasto kag karon 13 milyones to taxpayers money sa aton sin Macabumbo padasigo nyo man bla. Ti 2022 pa ni statement mo 2023 na ta. No? Sa aton sin Macabumbo. Kung amo ni kadugay ang kadasigon sang pagtrabaho kag pagbulig sang International Builders Corporation, sos Maria kag gusip base ko nang imo sini nga bata ang babae, dalaga kag makadibo na. Oh, sang hulat. Oh.
Nano na ni karon ang sistema sa aton sin makabumbo amo gani kagawan Plaridel Navaser as soon as possible i-file ay ng kaso. I-file ay ng kaso. Para nga matagan man sa ustisya ang pumuluyo sa syudad ka probinsya sa Iloilo. 18 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Monument of corruption. No? Hindi bla kung gusto mo nga may madumduman, kung gusto mo nga may lantawon ang tawo, makahambal nga ti ligasiya mo ini. For example, sa ang Chicago Bulls, pila ka championship ganing inhatag ni Michael Jordan sa ila, Bombo Mel? Anom ka championship. Pinatindugan nila si Michael Jordan sa monumento. Mas kung may makakita na ka doon sa picture bla Bombo Mel, pakita ta ang monumento ni Jordan. Gaano ni si duga mo na no? Bangod sa tawag sini, bangod sa pagpasalamat kag daw hindi malimtan, no? Kag grabe nga dungog ang nahimo ni Michael Jordan sa basketball franchise sang Chicago Bulls. Pag-retire, why pa gani siya maka-retire? Di ba? Pinatundugan siya sang monumento. Araw, gasika ka sao? Gasika ka. Sino nang nagadipinsa siya naman? Huwag na lang naghihingadlan kay hindi mo na importante. Importante is Michael Jordan Sanday sino pag mga pinatindugan sang monumento? Kadamo lang Arnold Schwarzenegger. Pinatindugan man ka monumento na si Pri Arnold. Pri Arnold maninoy kumata. Hindi ba? Sa aton si Makabumbo, sino pagin si Kobe Bryant may may monumento man si Kobe Bryant ay pa no? Wala sa monumento. Si Jose Rizal. Diba? Sa aton si Makabumbo, patindugan man sang monumento. Amiara statue la ni galing ni Kobe kag ni JJ dito ni sa Crasite. Si Black Mamba kag si Mambasita. Korte nga mga statwa kag monumento. Ti sa pila kadlaw sa aton sini nga mga kabataan, mag-type sila sang tinaga nga corruption. I-google nila o kung i-Wikipedia nila ang corruption. Bilang-bilang yun. Ang magwa na yun. Sos! Aerial Briobe sang Monument of Corruption, Bombomel. Katulad na lamang sang nanging subject man sa debate, bla. Kung kaisa, nagahatag man sang lain nga butsilingon. Kaya ang nagligad to, type ka dam, no? Type mo tinaga nga corruption. Pag-type mo sa tinaga nga corruption, lintukin siya. Ang magwa na yun sa pila kadlaw, amo niyo? Ang ungkap flyover? At isad to, miyara pa ginabumbumil mo. Nga, ginpa-research sila, sugo sila sang ilang manunudlo. Research ka mo, party sa MILF. Si Bumbuwil may idea. Research ka mo, party sa MILF. Di mga kabataan to po research. O dayon no? Type Manila to sa Google ang MILF no? Sang ulihi, sinya, ibutang nyo na sa bond paper ang picture sa MILF kag ipasa ninyo sa akon kung anong ila sila nga ginbuhat sa aton nga gobyerno. No? Ang iban to gadruble plaza mo. Wais lang balo kung anong matutuod ng MILF mo. Ang Moro Islamic Liberation Front o kung ang MILF gid.
Di ba si Blakadlaw matatak ni sa ano sa mga search engine sang aton sini nga internet? Nga kung i-type mo ang Monument of Corruption, ang magwa Ongka Flyover. Oh. Gusto mo na si Pre Kibe, kita mo Kibe naman. Albert, no? Alvin! Mga Albert pa niya ako. Why na sa sangayo, aw? Parang hapos bla. Ano kaning ngalan niya? Alvin AP? O ba? Kamano ka AP? Ba AP? Hindi ba lang mga ara sa alta sosyudad, di ba ginatawag na sila sa ila sini nga inisyal? Oh. Mga friends ko, ang tawag nila sa akon, ano mo? Gino ka pangsot. Oh. Di ba may mga presa sa kilala ta? JT. Oh. Ito mga ara na sila sa ano mo? Oh. JT, si Mel abi. O man kung R ang imo pamuno, Mel? R? R-E ba? R-E? Chris Silugo, Chris G, no mga mamo na bla? Oh, Tiaya APT. Ayala. Do sa lao, ang APT, di ba? Shortcut na sa Tama na niya. Oh, kung ano, pwede ka na magsulod sa paminsaron ta. Basta, kagawad Plaridel na ba, sir? Ipasaka gid ang kaso. 25 minutos sa kaligad sa takna sinigalaw na. Sa ton siniga pag panumbalik ka banwa mapaprobinsya kita sa Iloilo kay ang LGU to nagatag sa financial assistance sa mga African swine fever affected hog raisers. Kag lakip na diri ang PRO6 wala sa may na-monitor siniga grupo nga nagapanumba sa mga individual nga nangot sa illegal nga droga. Si Police Brigadier General Macala gindula niyang kangawa sa mga pumuluyo diri sa Region 6. Kag may info ko nga nakasaylo na gidya kuno sa regional office Hindi lang siya kuno yung mau-IC do mapungko gidya si General Macala mo. Balikan nato nini matapos sa bilang importante nga mga panumba. Hair roots nagapromote sang ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangat. Ligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bomboana Isoto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Ang banwasang uto na muning pinakauna sining banwa diri sa probinsya sa Iloilo nga ginigo sa African swine fever. No, damo kag kalabanan sa mga hindi nga damo kag kalabanan na halos tanan to napiktado sa African swine fever. Ganiti may mga another round or ang iban sining nga makabaton sa financial assistance. This time naghatag naman diwat ang LGU uton. Standby sa aton sino makabombo. By the way, 45 degrees centigrade kita karon, no? Sa aton sini ang heat index. Tuman ini ka paang ang mamatsagan naton sa sinimatinon gani sa mga kabombo naton, mga ang trabaho yara sa field, mga riders, mga drivers, no? Drivers sumalin sa tricycle, PUJ taxi drivers kag mga bus drivers. Lakip na ang mga screwdrivers. Indugang ko man yung screwdriver. Oh, lakip na screwdrivers kag mga scuba divers ni sila. Oh, driver lang sa aton sin mga kabombo. Magano gida tawag siya ni take time gid kamo, no, sa pag propahuay-huay pahandong kag mag-rehydrate gid, no, para malikawan ang heat cramps o kon heat stroke. Oy, nagdubo-dubo na 44 degrees centigrade na lang sa aton sini nga mga kabombo. So ano gina, pero pasilong-silong gawa sa mga mahandong sini nga lugar bala para nga malikawan ta ang roman nga say nga sarang mahalit sang tuman nga kapaang sang panyempo, no, sa aton sini nga ikayong lawas. Check naton si Bombolin sa report. Please come in. Naghatag sa financial assistance mo ang local government units ang uton sa mga hog raisers nga naapektuhan sa African swine fever. Ang uton, kung aton matandaan, muna siya ang labing una nga banwa diri sa may bahin sa probinsya sa Iloilo nga naapektuhan sa nasambit nga balatian sa baboy. Sa pagpakigangot naton kay uton Vice Mayor Neil Olivares, iyaging pahayag gati nakapagwa na sang 1.5 million pesos ang local government kag sa sining nasambit nga pondo sobra 500 nga mga hog raisers ang ginhatagan sang 3,000 pesos. Kagti sunod diri kay Olivares, may mga hog raisers nga amatamat naman nga nagabalik sa pagsagod sa baboy, pangti may iban pa bombotsam nga ti nagpahuway lang anay kag nag-shift sa bag-o nga pala nga buhian sa mga pa sa gihapon may kahangawa sa gihapon sang African swine fever diri sa may bahin sang probinsya sa Iloilo. Actually, sa swine inventory naton diri sa may Iloilo, nagdubo kita sang 62% compared with the population before abino sang African swine fever nga nag-igo bombotsam. Pero ti ang probinsya sang Iloilo, sunod diri kay Dr. Darrell Tabuada, ang provincial veterinarian, why man kita yan naka-experience sa subong abi sang kakulang o kung shortage man abi sa supply sang baboy diri sa may probinsya sang Iloilo. So sa province sa Iloilo, una na to yung tinatigayon nga mahatag ang ining mga cash assistance or financial assistance sa mga affected nga mga farmers or hog raisers sa 23 ka mga kabanwahanan kagti padayon pasubong ang pagpagwa man sa assistance. So ining sa bahin sa local government units ang Banwa sang Uton, separate ini siya bombotsam sa sining ginhatag nga assistance sa provincial government. So sa bahin sa provincial government, kung aton matandaan, nag-arrange siya ang assistance nila from 7,000 pesos to 30,000 pesos per farmer depending ina siya sa numero sa swine affected bangod sa sining balatian bomotsam. Ang kung matandaan man naton sa bahin sang provincial veterinarian ginatag Manila diri nga ting ining cash assistance nga ginahatag nila sa mga hog raisers nga naapektuhan. This is not necessarily mean nga ti for swine repopulation ini siya, kundi bulig ini sang provincial government para sa ila amo manina ang sabahin sang local government unit sa Banwa sang Uton. Yari bala ato pamatian ang pagpahayag ni Vice Mayor Neil Olivares ang Banwa sang Uton. Tatag na ang LGU, we appropriated more or less 1.5 million
no, from our calamity fund para ibulig nga as cash assistance sa amon nga hog raisers nga affected sa ASF. Mga pila, Vice, kabilog ang inyong nga mga affected nga mga hog raisers? If I can remember it right, dira sa mga 500 plus, mga 539 siguro. O nataga namon sila 3,000 per head. Okay. Numeros ng ilang mga baboy, why naging count, Vice? So, ano na lang, uniform na lang tanan, nga 3,000 pesos? Yes, kay ginasudyuhan man na sa amon nga Municipal Agriculture and Cooperatives Office. Kumbaga, man sila, may classify sila sa mga less affected, kag mga mga daw grabe gidya mga epekto sa mga dagko yang mga hog raisers. Na man sila, grouping man sila bali. And then may ara man nga mahalin pa man nga assistance coming from the province. Okay. So tanan na tigayon na nga mahatagan, Vice, why nasang pending or why nasang sang dulugangan abi para sa ila? So far wala na, pero as I heard from Mayor Fusin, may coming pa man nga assistance maybe from the province or from the other agencies. Kumusta, Vice, ang inyo dira subong production abi sang baboy, nagamat-amat naman ang iban nga sagod sang baboy since nati wala naman gawa sang ASF dira sa inyo sa Banwa sang Uton? Yes, may araman mamulin sige nagabalik man, no. Others are again taking off sa ilang industry. May ara mga nga nagpaway lang anay. So ipa-monitor para mo sa amon mako. But so far daw nag-amat-amat naman tribe, no, ang amon nga swine industry. Okay. Nabatian, Bombo Cham, si Oton, Vice Mayor Neil Olivares. So sa liwat, wala sang shortage sang supply sang baboy diri sa aton sa probinsya sang Iloilo during ina sa visit mangani sang provincial veterinary or veterinarian sa mga nagkalain-lain nga mga banwa diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. But pero ang shipment sa padulong abi sa Luzon nag-stop na siya umpisa sang Marso subong tuig. Pero sa bahin sang Iloilo Provincial Government nag-pack naman sila, nagpakigangot na sila sa Department of Agriculture agud nga mabuligan nga makompute ang swine sufficiency sang probinsya sang Iloilo. So samtang ang guidelines sabi sa Department of Agriculture naga-prevent pa sa mga hog raisers na mag-umpisa sa repopulation sa nasalingko may ara sa gihapon sa mga banwa gikan abi sa red zone, like for example sa Banwa sang Uton kag iban pagid ng mga areas na naga-resume naman yan nagasagod naman liwat sang ilayatag sa mga baboy. So ang request lang diri sa bahin sang probinsya manggani sa provincial government sa mga mangunguma naton na dapat mag-report gid sila sa mga municipal agriculturist in kaso nga tiiluyag nila nga mag-engage sa hog raising agod nga ti ma-providean sila bumbot sa mahatagan sila sa assistance iga-train ina sila sa provincial veterinary office on biosecurity measures and mahatagan sila abis ng suporta in terms sa disinfectant agod nga ting mga kasapatan hindi madasig nga ti maigo sa balatian. So sa bahin sa probinsya sa Ibra 500 ka mga hog raisers nga natigayon nga mahatagan 3,000 pesos each ang ginpanghatag sa ilag wala na sa ginbasehan kung pila ka mga baboy ang ginpamatay or pila ka mga baboy ang napatay kay bangod aside abi sa ginhatag sa local government may ara man ang provincial government ka ginhatag sa bahin sa provincial government may ara nga ginbasehan nga numero sa mga baboy kung pila ang napatay kag pila ang ginpatay naghatag sang assistance ang bahin sa probinsya sang Iloilo Bombachang. Nakayuhom wala ako bumbulins. Ngaman. Tiki sadto sang simpo nga ara pa ang ASF sa Banwa sang Uton. Do pila man lang to kabilog ako nga naigo sila sang ASF. Anay kay may tagtaganay sang ayuda, nagsobra 500 na sila. Okay. Gani. No, langulangon ni mga taga-Uton mo. Do ka mga tarso la sa inyo. Santo di ba nagapangusisa ta? Sino pagida? Ano pagid nga mga barangay? Pati ang LGU to nagapanawagan. Ano pagid nga mga barangay? Sino pagid ang may mga bisan backyard lang
nga apektado sang African swine fever para nga madala sa listahan amo sini amo sadto. Ang iban ay pusipos lang to ya. Way ko dia. Anay kay tagtaganay na yuda. Awat pa ng 2,000 mo. Oh, may isip kami day. Ma'am, sir, iliyog mo ko na lista. Baboy ko to, patay ginta na no. Sus, Maria, kay gusto. Kinulbaan na ito, Bombo Cham, ah. Ano mo, Lens? Basta kinulbaan na sila sa to. Ay, sus, Maria, kay gusto po. Di ba sing iba na, why man nagasagod, babo, basi gansa, o kon karniro na nasagod nila. Tapos ang propalista lang to, Lens? Pero kung sa bahin sa Oton Local Government Unit, may gina-verify man kuno nila Bombo Cham, ah. Kabay pa nga eksakto, ah. Kabay pa. Kagdi sa bahin sa probinsya sa Iloilo, ang ila subong na release is worth 7.4 million pesos na financial assistance. Ariya sa 23 na ni ka mga kabanwanan, which is worth, kung sabihin, 735 ka mga affected farmers ang natigayon na mahatagan. Pero may mga pending pa kag may ala pang inug-release na pondo para sa ilaya Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Lindsay, Ermitan nyo ba para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kita, Bombo Lindsay, bade. Doon ko pagkilala ko nga taga-uton sang kasagsagan sang African swine fever. Nya pre, may baboy ko din natrangkaso, ginpalikaw ko lang pero ay ko yan nagambal nga may ara pusipos ka lang da. Pre, ara ka da sa kagapon Malaman si ang kumpare ko sa baboy, ara na to. Kuha ka to ka 2,000 yaw. Ano mo na gamiton mo na kung mo pisa kaliwat. May tag 2,000 nga idik subong. Wala no? 3,000, 3,500 no? Pero sa kilala tatos tubungan, basi ko makaayo to sa doon lang naman ko hindi man tumabudla istorya daan ang isa mo kay Yadom Ninoy. Di to. 2,000 to basi kung dispur basi gipos to na yatag. Anyway, sa aton sini nga mga kabombote, pasalamatan man ni kay ang LGU ton nagatingwa man nga bisan papaano mahatagan nila sang assistance ining mga hog farmers naton, hog raisers naton. Natuwa ba lang subong ko? Mahal ang presyo sa baboy sumong sa merkado kay ginakulang ang supply. Dakong posibilidad nga pisar nga dugay na pero basi kon lakip pa ni sa epekto sang African swine fever. Sa aton man sini mga kabombo. 41 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa. Why kuno sang grupo nga nagapang-igo sang mga individual nga naangot sa illegal nga droga diri sa Western Visayas. Amo ni ang pahayag sang OIC Regional Director sang Police Regional Office 6. Kaya ang pumuluyo wala sang dapat kabalakan sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon wala sang may nagapanumba nga grupo, sino ay hanang nagapanumba man? Sa aton sini matag palamati, sino ay haning nagasakay sa motor nagangkasanay? Sino ay hani ang mga sakay sa sports utility vehicle kag nagapa-make up? Bombo Chari, sa report please come in. So far, Bombo Champ, wala sang may na-monitor iya ang bahin sang Police Regional Office 6 nga grupo sang mga tawo nga amo ang nagapangtumba sang mga personalidad nga amo ang link diri o kon may angot diri sa illegal drug trade. Inino angot man sa nangin pahayag ni Police Brigadier General Archibald Macala, ang officer in charge ng Police Regional Office 6. After sining natabo kaya Raymond Castro kag sa iban pagid nga may mga record ng illegal drugs katigin panghalid patay diriya sa bahin sang syudad sang Iloilo kag probinsya man sang Iloilo. Kung matandaan sang aton sini nga mga kabombo, ang biktima nga nasapuan nga nasulod sa sako
Pag wala na yan sang kabuhi sa may bahin sang Parola area nga sakop sang Barangay Concepcion City proper, amo si Raymond Castro nga si residente sang Barangay Simon Ledesma, Haro, Iloilo City. Kag si may ara pagid nga hasta sa subong amo ning ginapahayag nga missing man nga kaupod niya nga ginabduct, amo ining si alias Bulag. Kag si ang nakit-an mismo sa CCTV footages nga ginakaptan naman sang kapulisan ngati ang ginabduct ini sila sang pipila ka mga lalaki kag ginpasakay sa isa ka sports utility vehicle sang nagligad lamang nga Mayo 11. So sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Brigadier General Archibald Macala, iya ginpahayag nga so far waay man sang na-monitor pa man sa gihapon kag wala man sa dapat sa alarmahan ang mga pumuluyo sining natabo kay on top of the situation sa gihapon ang kapulisan kag padayon man ang ila sining nga investigasyon. Kung matandaan sang aton nga mga kabombo, Bombo Champ no, sang February 27 sang siniman nga tuig sa bahin sang Hibaw-an Pavia, isa man ka lalaki nga nakamotorsiklo ang nagtiro patay diri sa duha ka lalaki nga ti ang ginkilala diri ang mga biktima nga ti si Kenneth Limbaco sang Desamparados Haro kag si Michael Quizon sang Tikod La Paz. Pagka Marso 23, amo man gihapon nga tuig 2023 sa may barangay Linubayan sa Tigbawan, Iloilo, amo man ang lalaki diri nga ginhalid sa may nasambit nga barangay, amo ang ginapatihan gani nga biktima sang summary execution ginkilala kay Allen Sanchez kaga residente sa Santo Niño, Arevalo, Iloilo City. Kag nasa kuwan na may duct tape na sa bibig, nakabaklid ang kamot kag may ara sa pilas sa ulo. Pagka Marso 26, 2023 sa bahin sang Barangay Calaboa sa Leganes, amo ini ang nasapuan man nga ginhalid ining isa ka ex-convict nga ginkilala kaya Glenn Paloma sang Barangay Zamora Milieza, City proper, pero nabuhi ini siya Bombo Champ kaga iya diri gani nga natudlo pa kaga dala sa 5 ka mga suspetsado diri ang duha ka pulis nga amo sanday Police Executive Master Sergeant Jesse Jim Rubio kag si Police Staff Sergeant Enrico Carlito Gonzales nga ti among ginkilala nga madugay na nga mga miyembro sa tracker team sang intelligence unit sang Iloilo City Police Office. Pagka March 31 amo man sa bahin sang Baldoza, La Paz, may ara man nga ginpatay nga ginkilala kanday Jomar Mendoza kaga Edmond Mendoza. So sunod diri kay Brigadier General Macala, awaay sang sunod sa iya hindi na dapat maalarma kay posible ining mga pagpatay, posible ginubraman sa mga kapwa sindikato nga naga-carry out kag naga-engage man sa illegal nga droga. Pero tanan kuno everything is under control suno sa nasambit nga general, tanan sila on top of the situation kag waay na sang dapat pa nga hatagan niya sang direktiba ang bahin sang kapulisan kay trabaho na inaiya sang kapulisan nga imbestigahan ina. So hindi dapat maalarma ang aton sini nga mga pumuluyo. So yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Archibald Macala. Pag ganyan maselan, they must no longer wait for a directive, but instead, kung saan may sinasabi nga tayong motu proprio, trabaho nila yun, ay talagang dapat imbestigahan. So, they will dig deeper, do sa, as you have mentioned, na found dead person, ayan, kompleto dyan ang process ng investigation, establish ang identity kung paano, yung naging ano doon, yung sequence of events, ma'am. Last month ang merong insidente sa Pavia, may sa Leganes, may sa La Paz. Tapos ngayon eto sa Parola area, dapat na ba tayong maalarma tungkol diyan sa sunod-sunod na insidente niyan? Of course hindi dapat at kasi imbestigahan naman natin ito kung ito kasi may mga killings naman na yung kapwa sindikato ang nag-carry out. So, part of investigation. So, there is no reason to be alarmed. So, your Pro-6 is on top of the situation and and everything is under control.
Wala pa naman siguro, di ba? Sabi nga ni former RD, layo pa ko, we have not monitored any existence of that group. Pero kung meron pa man, malakas naman po ang ating validation arm, the intelligence arm that will confront and encounter confront these people involved in that kind of illegal activities. Yan, sang aton nga mga kabombo, si Police Brigadier General Archival Macala, ang officer in charge sang Police Regional Office 6. So amoy na ang panindugan nila sa Subong Bombo Champ kasi waay pa sila ya sang na-monitor gidya nga grupo no nga nagapanumba sining mga personalidad nga link sa illegal drug trade, pero kung may ara gid man nagapati man siya nga baskog man niya ang validation team sang Police Regional Office 6, baskog ang intelligence operative sang aton sining kapulisan. So kung may ara man sila dayon kag maga-validate sila. Kung na mo hindi baskog Iti pila na kabilog ang nagkalamatay, way gyapon sa may na-validate. Ano adtong mga nagkalamatay kahimuan bala sang siyensya ukon natabuan lang. Ate, misteryo sang kabuhi gidguan niya. Di ba? Ti pigaw galing intelligence sa team ang ano tong ginambagan ni General Macala? Ngati ang dapat nagabalidate intelligence team ano pag ito? May ara man validation team sila kasi validation team, intelligence team dito pigaw damo na nagkalamatay. Why gyapon may na-validate? Di amo na iya sa ila sini nga bahin halin sang pagpungko niya ni effective May 8, 2023 ngati pag-monitor nila waay pa man gid sa Subong bisan kuno sang nagligad pa sa pagpungko man ni Police Brigadier General Leo Francisco ang iya sinigintal usan waaya sang may na-monitor diri ang Police Regional Office. Wala sang may na-monitor or kon waay lang gid monitor kay base kon kilala man nila. Si sang ulihi pag gani nato nga interview sa gintalusan ni Brigadier General Macala apadayon man kun ila investigation ni Bombo Champ kung inibalatanan nagaang tanay ining mga insidente sang pagpanghalid patay pero si amo pa na ang aton sinisubong nga ginabalik-balik kaga checkyaron ang gid man nabala ang resulta sang investigation nila. May information ko bumucharing ara na kuno tong tanan nga gamit lakip na diri pila ka mga personnel ni Police Brigadier General Archival Macala sa PRO6 sa opisina gid mismo sang Regional Director do mapungko gid siya kuno do hindi lang siya kuno mag-OIC do mapungko gid. So sa Subong Bombo Champ ara na gid man ang iya sini nga mga gamit sa opisina mismo sang Regional Director kay siya na gid man ang officer in charge mong halin sa nga Mayo 8 hasta sa Subong kag gapadayon gyapon nga officer in charge. Pero hindi lang sa kuno officer in charge mapungko gid siya as Regional Director. Sa Subong waay pa man gihapon sang order diri nga kung sino gid man bala ni ang mangin regional director na gid pero so far Subong officer in charge diri ang iya sini nga designation. Base ko li mo to lang iyang kabinet. Lan tawabi ko tong luab ya kagang boxer siya nga blow kay kung ara dati laban siya na gid ay mapungko bubuil. Tsare. Cha? Ara ka pa, Cha? Ang lion ko gani liwat Bombo Champ? Hindi na ko yung magsulit Ano ka? Unlimited? Joke lang man aton, pero may information ako nga nabaton nga tanan nga gamit, pati ko nung thermos. Pati ko nung thermos ni General Makalara na to ko nung bumutsare. Ang bulubantayan ta sa iya sini nga pagpungko bilang officer in charge lang tawon taman ang iya sini nga mga mangin accomplishment kasi di mga inisyatibo man para masulbar ning mga krimen nga sinatabo diri sa aton sini nga rehiyon. According man sa mga sources ko dira sa Campo Delgado, mabuot kuno ni kag performing si Brigadier General Macala no kag very kumbaga pa malapit kuno niya ang may maayo kuno niya nga relasyon sa mga katapo sang media Bombo Chari si General Macala
amo ning feedback diri sakon sang mga abyan kag mga amigo manaton dra sa may Campo Delgado, Cha? Antes sa daan nangin officer in charge, Deputy Regional Director for Administration na ina siya mong siya bali siya ang ikaduha nga pinakataas nga pulis sa bilog nga region, sunod kay General Francisco ti subong siya ng number 1, pero ti ko na masugata naton ini siya sa may Camp Delgado, Bombochamp. Ang ano gid man ni siya do masiling bala naton do dungol nga do ka happy go lucky man bala istoryahon do hindi mo man ma-feel nga ti general naman sa. Kung sano pa cowboy man Cowboy amo ginang term da. Pero may isa pa gidaya ka opisyal man galing kay Wayna Dasa kada masugata ito kuno kung sino man ang kilala ya gambal sa jud nga hip hip di sabat ka jud hooray. Kilala mo to, Cha? Wala gid clue. Si si Quality Investigation now? Ati Dumduman mo? nakita ko siya sang ligad Ti basi kon ginkibot yung mga kagiginambalan nga hip hip tapos nagsabat ka man hooray. Tapos bigyan ng jacket yan. Mamutsari? Waay ko na idea sa mga huri-huri nga natin. Kay ano? Basta Damo Tugid ko na lang. sulod sa pinsan ni Mamutsari kung ano naman ikaw masabat ko kay Bumbutsam may masukma naman ikaw sa sakon mo. Okay lang siya, sindihan tagin ang imong sitwasyon. Sige, salamat yan. Sige, ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kita Bombo Chari Galia sumagpaw sa imo sining report. Ti ang ambal sa aton sini iyang OIC Regional Director sa PRO6 nga why sila sang may na validate, why man sila sang may na monitor nga grupo sang mga individual abi nga nagapanumba sa sining may kang tanan sa illegal nga droga. Kag activated naman intelligence kag validating team nga magpangusisa sina dire. Sa aton sini nga mga kabumbo ay kabahin man ini gyapon sang katungdanan sa aton sini mga kapulisan mo nga pasiguraduhon ang safe ang bugos nga pumuluyo sang syudad kag probinsya sa Iloilo. Lakip na dire ang area of responsibility ni General Macala nga amo ang rehiyon sa 5 minutos ang nabilin antes kina magdangat sa takna sining alas 2 nga gawong ko balita ni Bombo Jomar Villa. Road rage. Tigulang lilampusan sang helmet patay sa probinsya sang Iloilo, suspitsado na pasakaan na sang kaso. Kag tingwaan ta kung makaligwa pa kron ining social media scam ni blang pagpanunto blaw. Amo ning isa sa mga dapat ninyo bantayan mga social media account nyo. Sa aton sinimatag palamati kay basi dugay-dugay blang makabaton karon sang mensaheng pre kinanglan kay imong kwarta. Mare, day, kinanglan kang imang kwarta, nag-PM ka di sako, no? Ino, gadwa-dwa ko kay ikaw man yung tao, may kinanglan kwarta, PM ko ako niya. No, mga mamos na bla? Standby, sa aton sining mga kabumbo sa dugang mga balita, kaga impormasyon, driban sa aton sining pangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Check naton this time si Bombo Jomar Villa. Jom, sa report na please come in. Nagpalabot diri karon na reklamo sa Bombo Radio ang isa di karon ka netizen no matapos nga ginagamit ang sining account nga magpanghulam sa sining friend Bombo Chat nga di mo ang gikibotya kag tani no mangin awareness man ini karon sa publiko no. So ang reklamo diri nga pila na ni Kuno Cabez nga ginagamit ang sining account. Tapos ginapang message ni kung sino ni sa sining friend list nga ara sa sining cellphone kag ginachatan nga amo abi ga kuno nga ti na hospital ang bata tapos need sang adako nga amount pero do na bisto ni siya Bobo Cham sang iba niya ning friend kay ang iya sining karon nga panghambal ang iya sining nga mensahe do may samo kuno nga adabawinyo kag do nagatagalog. Amo to nga doon na bisto siya. Kag again katuan to mismo ang
ining tagreklamo sa sining friend yang nag-message sa kibot sa ganito nga nang hulam sa kuno pero why man siya nag-message sa iya, why man siya nag-text or nag-chat. Amo na blang ati hindi lang man isa ka best tatabo kundi pila na ka mga friend list ya ang na biktima sa sining moto. So ginhimo ya sining biktima ati nagkadto ni siya sa cybercrime. Kag sa aton sa otoridad agod nga ti kon anong mayong himuon kay hindi niya nabi ma-recover no ang iya sining account isla niya sa ning password niya sa social media abang nga tinaliptan niya kuno number ya kay cellphone number ya kuno ginbutang niya to pag login niya. So hindi niya na ma-change ang password amo na nga ti sa sige-sige bilang gamit di madamo pa ang mabiktima no sa sining individual karon nga ti amo ning nag-hack no sa sining sunod sa yati pagin sabi man karon nga information dissemination no awareness sa public naton ngati kun basi mayara sila nga mga friend bala ngati nagapakuno-kuno nga mo na be manghulam. So dapat i-validated no sang mayo kung balati ano ka matuod ina. Although ngati may mga best man kisa ngati nagakinanglan pero mas mayo ngati validate para hindi mabiktima sa ang kasubong sini karon nga modus. Ipabati tabla dre si Mama Glady no Glady Sorke sa mapakigangutan dre sa Bombo-Radio. Akon lang nga account o nagamit sa ligad sa iban man nga user ang akon nga Facebook account. Nakibot lang ko ako niya nga madamo ko gali sang pang message nga hulaman ko kwarta pati mga tiya ko yakon nila pang message ko. Pero ay ka man nga message nga ikaw gid mismo. Hindi akon message pero ang iya nga dialect ang ginagamit Tagalog nga dabawen niyo nga hindi gid akon pati ang mga kilala ko nga raman sa media gin pang message tapos bala nila nga hindi ako naga-message sila. Oo, te anong mga mensahe? BP di mo maambal kung anong mga mensahe ya? Amo na ng good morning tapos ng no na good morning tapos mambal siya nga pwede ko kaulang kwarta nimon. Ang nimon niya pala nga daan hindi na nayakon. Tapos mayara man sa nga pwede hiram pira nimon. Nga muna bala nga mga language na nagamit ya. Okay. Anong reaksyon kuno ka mga friends mo to, mga kilala mo? Diyos ko, ang mga friends ko nakibot nga ako, mawala mo kwarta. Tapos nang gadiman pa sa kung pila mo niya, may 5K, may araman nga kung pila lang available yung kwarta, tapos bayaran niya buwas. Oo. Kaya may nabiktima na siya or may nagpahulaw na siya? Bawd siya yan, nang gid maayo lang gid bala kaya nga akong friend, ginagaw ko dayon nakita ang ila message. Siya lang nga lang man ang iban kay may mga ginabayaran man sila ya adlaw-adlaw nga expenses nila. May mga gamit sila ginkuha. Karon nag-timing man na iya nga mahulam tani sila ya kwarta. Wala man niya nagkatag ay tani isend na tani ko sa GCash. GCash pagid. Tapos ay ko na send tong 5K just goodbye Philippines kaluoy man ko tani. Pati may stress nga na blue kaya gan message kay maulam ko no 1,000. Grabe no. Te ano natabo sa Facebook mo ni How? Ano may ginhatagan ka account ano man? Waay kinakalagin na permi ang aking Facebook ti ang ako nga password karon dito sa isa ko ka number. Wala ako na tuyo nagamit ang isa ko ka number. Kinang nadigyo mag-ilist ang password ko. Dito gina i-send ang ano na bala? Code Ano gani code? Oo, okay para nga ma-islan ko akong password. Retrieve mo. Joms? Te mo to ang pahayag diri karon sang tagreklamo ti subong mayo kay do na retrieve niya ning account sa Bombo Samgag na change siya ng password sa bulay man sa otoridad. Kagati mangin ano maning election man karon kag mangin na sort of awareness man sa publiko karon Bombo Sam. Basta mo sina Bombo Bar halalungan gid mga social media ta no. Pero akon kung may maghulam gid man bisakon dito lang kami madawa na SPP1 Tingnan dito gidaw? Ha? Dito gid. Parang safe Why man ko ya GCash, why man ko Pimaya, why man ko ano, gusto mo magulam sa akong PP1 tadawanay grabe no. Tapos dapat ya Bombo Jomar, sagad ka na iya ang imo nga mga password sa social media mo, yung mga budlay-budlay bla. Oo, pareho sa akong password, di ko pwede masugid. Ano password bro?
Hindi ko yan pwede masugid. Imo Hindi password daw, mo blind ano? na, basta di mo masugid. Imo password, ano, aw? Secret. Grabe, pagin ako yung password, hindi ko masugid. Kay Bumbo Jomar, yan, secret pagin. Urte. Secret 1, 2, 3 secret 1, 2, 3 pagin niya. Ako, hindi ko masugid, kag budlay-budlay. Di ano niya, tis maging aware man is public, mo nagkatabo bubutsamp mo. Ang password mo, abi, kung ma-change mo na, dumahulat ka pa ni mga 3 bulan. O kung 2, kay 60 days pa ni ma-change, liwat. Sobra ka man mo, 3 ka bulan. Uy, may mga confirmation lang na. Nga kung anong imo sini nga number nga ginagamit. Kay tisubong registered naman ng tanan sini nga mga SIM card. May mga confirmation kung hindi na ikaw nagakapot sina, tiyan mo na ang disgrasya sina Dra Joms. Kaya hindi ka na makabaton sa mga confirmation lang, mga passcode confirmation. Para nga ma-confirm mo gid nga ikaw inang nagagamit sang amo sinang social media account kag ikaw man ang magamit sa sinang password. Kag ano man si maging awareness man nga hindi lang magpati bisan sa chat bubusam. Abas mayo ti personal gid ti kwarta na istoryahan mo. Oy. Amo gani na nga akon gusto mo maghulam dito te daw anay PP1. Amo gani na akon Joms kung gusto mo maghulam sa PP1 ta daw anay. Ako ya bisan din lang pwede sila kulam. Wow. Umandam ka na magsaka ni karon na pula mo ko inong panyaga. Ay gida problema bisan subong pa. Muna yung kalwan si Bumbo Jomar. Sige, Joms, thank you again. Ang iban sining mga balita, itugyan ng kalon sa iban sining mga public affairs program. It is si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kina Bombo Jomar Villa. Basta may mga kasubong sini, labi pa ako nag-istoryanay parte sa kwarta, mahulam, mo sina, no? I-verify nyo ginanay, i-confirm nyo gid. Kung sa social media siya communicate sa inyo, i-try mong iya sining nga personal number nga kung saan may hawid ka. Tawagin ninyo, no? Para nga hindi ka mo mabiktima sining mga scammer. 5 minutos na nakaligad sa takna ng alas 2. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Si Mombot Shama Blanco Hover, gabilin sa imo, sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas or sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 14 to 20, 2023. Ang Rains Band, isa sa mga dynamic and energetic pop bands ng Iloilo, ang natalala nga magpasaot kag magpakanta sa inyo sa 2 ka oras kag tunga nga musical flight sa May 20, Saturday, sa Concert at the Plaza para lamang sa imo sumugod alas 6 ang gabi. Sa among musical event, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 21, Domingo, imbitanong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community
and a progressive country in 2023. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga magatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus. Ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbaso ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katipon sa inyo tanan mga kabombo. Kumusta ka mo? This is Tita Regine and it's our time again together para sa kahapon lamang program. So ang akon mainit kapag welcome sa inyo tanan. It's a beautiful day. Hindi tamaan kainit, no? Or feeling ko lang super cold dito sa sulod sang booth. Nice. It's May 18. Beautiful Thursday. Good afternoon. Kag sa sininga hapon, we're going to enjoy again mga very beautiful, mga interesting stories. Grabe ang mga twists and turns. Doon nagkaka-shock man kita, no? But anyway, that's the beauty. Because you're sharing your beautiful stories dito sa KLP. Ganyan iban pa dira, nga wala makashare. Ari lang ako, waiting for your stories. The easiest nga makalabot diri sa aton is of course by emailing your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So mga nagapatuyo-tuyo pati dira, sige kita ang mag-updanay sa sininga hapon.
And siguraduhon lang ha, bukas ang mga gadgets, bukas ang radio sets, bukas ang dulunggan. Sige ari na atong ambahanon para sa inyo this afternoon. Pang-welcome ko sa inyo. Again, this is Tita Regine kag-ari si J.R.O. Claret for the song Ngano, Mayong Hapon. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di gyudi ay kita. Ang ikaw ug ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pagbago. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Baton na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko kung maambulabaw, kung malangog walay lain. Apawa mo kini ibalong ka, tulo na ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Baton na lang sakitan lang ko. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Dawatan na og mag-move on. Though okay man. Anyway, beautiful song from J.R.O. Claret. Ngano, eksklusibo lang diri sa Bombo Radio Philippines. Kag-ari na ang ato nga first story
This afternoon, welcome sa mga bagulong nga nag-join. Hindi pa ka mo late. Managbasa pa lang ako sa aton nga first story. Ginapasalamatan ko si Inday Sangharo sa mga pictures ngayon nga ginapid diri sa aton. First story siya this afternoon. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga nagapamati sa siningang programa. Ako gali si Inday Sangharo. Sugdan ko tita ang akong kakasaysayan. Sang March 30, 1974, alas 4 sang aga. Nakasakay si nanay kag ang iya nga mga tiya pakadto sa Barotac Nuevo para nga magbulante kun tani. Sang ara na sila sa Baclayan, Balatita, sang Barotac Viejo, ara na sila sa tunga-tunga. Gulpi lang. Nagsinggit ang driver sang truck nga wala na preno. Kag ginbunggo na lang ka driver sa bukid. Taga Barotac Viejo manabi si nanay tita. Sa Santiago ang ilang nga baryo. Nagsulod sa isip ni nanay nga tabunan niya ang iyang hitsura. Kay bisan mapatay siya kuno, makilala siya. Mayo man bala tita, kay wala man kuno nalipong si nanay. Ang iya upod nga mga tiya niya, lipong gid sila, kagang iba niya nga upod sa garnet. Nagsinggit si nanay tabang, kag maayo man tita, may nakabati sang tingog niya, kagindala sila sa hospital, diri sa Mandurriao. Ang tiya niya nga upod niya, nautod gid ang tulan niya sa butkon, ang kay nanay niya ang iya nga tiil sa wala, nautod man. Ginsemento ang iya nga tiil nga nautod or tulan niya sa left side. Sa nakagwa na siya sa hospital, diri siya nagdayon sa Haro kay may paryente man sila. May tubatan ang iya gin-estaran kag may isa man kautod si nanay nga diri man ga-estar. Sa ulihi nagmuno ang iya manghod sa iya nga may lalaki nga kulot ang buhok kag maputi. Nagmuno si nanay sa manghod niya. Nasa sunod, kung ara na gani ang lalaki, tawagon mo ako ha. Sang ara na si tatay, amo ni siya ang namin sang utod niya nga babae. Gintawag niya si nanay. Nagwa si nanay, kag nakita niya si tatay, kag na love at first sight si tatay kay nanay. Magpadalaga ni si tatay sulat, ginabutang niya sa basurahan. Medyo estrikto abi ang ilang nga tiyo nga ginaistaran nila. Gasen niya si tatay nga may sulat siya. Kag kung magbalo si nanay kay iya nga sulat, didto niya man ginabutang sa basurahan. October 5, 1975, ginkasal sila sa pari. Bali apat kami nga mag-utod kag ikaduha ako. Laki ang amon nga agot. Sa nagaedad si nanay sang 33, ginabtan si nanay sang nervyos. Hamakon mo tita. Kung atakihon siya gani udto adlaw, gasuksok siya bathrobe kag medyas. Sa amo to nga time, tita elementary kami nga apat, kay tag-isa man lang katuig ang agwat namon nga apat. Tapos tita, hindi ko gid malipatan, ginatake si nanay sang nervyos niya, naglukso siya tita sa ibabaw. Mayo kay nabaw. Bala mo tita ang amon nga balay, kilid suba diri sa Haro. Maayo na lang. Sang ulihi, nakarealize si nanay. Paano na kung madayunan siya kag magbuang siya kuno? Paano na kami nga apat? Ang obra ni tatay, paminta man lang. Maayo lang kung may pakyaw siya. Kung wala gani, si nanay gidtanan gapangita paagi kung paano kami kakaon. Agya na tita kung wala kami sudan, ang isa ka itlog ginasamo ni nanay sa kanon kag ginabutangan asin nga gamay kag tungaon sa amon nga apat. Kung kisa, bukayo, na bala tita, hindi gani bandi nga, ina lang, sang una, tag piso, ay nako. Ideya ni nanay, kung wala obra si tatay, gabaligya siya kakanin, like tinanok na saging, kamote, lanson. Kung kisa gani tita, kung wala dahon ka saging, ginasugo kami ni nanay, matabok sa suba, kay damo to ya saging.
Kung mabitas gani amon tsinelas, butangan alambre. Hindi gani ginagaang ni nanay sa kinki para magtapik. So sa January 31, 1978, napatay si tatay. Baw, debo ko gid na tita. Ano pa? Kada mag-birthday ako, gasukat man si tatay. Subo gid Birthday ko gid yan, napatay si tatay. Gintapos silang gid obra, ang Haro Cathedral. Siya abitita ang contractor. Ang palasyo, siya man gapinta. Tapos ang bangko, ngaging pungkoan ni Pope John II, siya man nagpinta. Naggadto sa balay si Bishop Yamonte, Monsignor Gamboa, Father Oso, kagtanan nga pari nga nagdestino diri sa Haro Cathedral. Nagbaligya si Nanay Utan, isda, kag kun ano lang, sa isa ka grocery store sa Haro. So ang ulihi, naluoy sa iya ang tag-iya, si Inday Estrella, naghambal nga mapatindog na lang gamay nga kalanan sa Gua Store. So amo to, kag nahuman tita. May migo si tatay, may kaya sa pangabuhi, gin pa eskwela niya kami nga tatlo. Kaya magulang namon, naman na, wala pa gani magsukat si tatay. January 1, 1997, gin kasal siya. Ideya namon, aga ako maeskwela, pagkahapon ang manghod ko nga duha naman, para may bulig si nanay kun aga. Hasta nga nakatapos kami, bisan vocational. Ako, computer secretarial. Ang sunod sa akon, HRM. Kagang amon nga agot nga lalaki, drafting. May pangabuhi na kami tanan, tita. Diri na lang asta ang akon nga story about kay nanay. God bless sa imo, tita. Hasta gali subong, tita gabaligya magyapon si nanay, kagkaluoy sa mahal nga Ginoo, 72 na si nanay. Sa liwat, ini si Inday, Sangharo. Kanami, no? At 72, sinanay niya, baskog pa, nga magbulubaligya. Feeling ko, bisan hindi na siya magbaligya, okay na gid ka mo, no? Pero, amo na bala, usually, sa mga tigulang, kunaanad sa pagpanabaho, especially sa uma. Tapos hawayon mo sila, pagpahimuyong ka na dira ka na lang sa balay. Ay, daw ginahilanat na sila ya. Hindi pwede. Kay galain ko nung ila pamatsyag, kung wala sila sa may ginakuti. Di mayo lang na, no? Kung mga light lang ang mga panrabaho, pero kung daw sobra naman, hindi malain. Or hindi manami sa ilang health. But I know nga, you're always there to take care of your mother. Kaganami kay ang mga works, gali naman to yas ang inyong father, no? Wow, nangin part kay ang history. Di imagine, makita ninyo ang iyang work until now. Siya naminta, dira sa may Haro Cathedral, bisan ang sa palasyo, siya man. So kita nyo, sa gihapon, ang iyang agi sa iyang trabaho. Thank you so much sa imo, Inday, Sangharo, sa imo gin-share diri sa amon sa sininga hapon. I know you are taking care of your mother and you love your mother so much. Magapanabalikan kay LP, we have more stories to share with you this afternoon. Kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Pagkatapos ng gid, sa pila ka may importante ng mga pahanumdom. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi isang balatian. Insakto nga Patuloy tayo sa pagbasa ng mga sulat. Grabe nga segue, no? Anyway, ari sulat ni Lolo Ron. Thank you, Gid, sa mga picture ang ginapi diri. Lolo Ron, nagasiling diri, dear Tita Regine. Ida Regine, mayong hapon sa imo, subong man sa makatapos ang Bomba Radyo. Kabay nga sa gihapon, i-bless ang Ginoo ang imubugos nga pamilya. Bao salamat, Gid. Ini nga kasaysayan, iya sang akong dutanon nga tatay, nga yadto nasa pihak nga kinabuhi. Si tatay, Inday Regine, isa ka maayo kag mabuot nga tawo. Isa siya ka maayo nga musikero dira sa Dumanga sa Iloilo sa Delay Orchestra. Kag subong man ang duwa niya sini kautod kag si ugangan sa amuman nga orchestra. Si tatay isa man ka miyembro sang Alavez Orchestra dira sa Iloilo kag sa Butterfly Orchestra. Kag nakapagbuam ini siya. Wow. Ayhan sa sini nga profesyon naghatag sakit sa iya. Sa oras ng ila paglanton, hindi siya makahalin. So in the Regine, madamo nga beses ginoperahan siya diri sa hospital. Daw batog sang Bisaya nga itlog ang nakuha sini sa iya. Kag sa gihapon nagatubo nga ginkaluyan niya nga daw nawasak ang puso niya. Ginasapnay niya. Hindi Regine, naluoy ako kay tatay. Sa doon naglisensya ako sa iya sa Lingkutay, mabakasyon kami ni Neni kag ang duha ka bata sa Dumangas. Kag siya nagsiling. Malain na nga akong pamatsyag kag maluya. Pila ka mo kaadlaw didto. Ang siling ko sa iya, 12 dias kami tay.
Sa amon paghalin, naglain ang akon buot. Kagdala ko ang kaluoy sa iya. Sang dito na kami, 3 ka adlaw nagligad, nahidlaw siya kuno sa amon. Sa amon na nga pagpauli, siya napatay, alas 9 sang aga. Kag nakaabot kami sa Banago, alas 11 sang udto sa amuman nga adlaw, kag wala namon maabti. Natingala ako nga madamo sa balay sang tawo. Ang akon hinablos, nagsugata sa akon. Nagsiling siya, "Noy, si tatay dako napatay." In the Regine, do tinakluban ako sang duta. Ako nabuyan ang maleta nga ako nakaptan, kag humakos sa lungon nga nagahilibion. Ang akon hinablos siling liwat sa ako, "Noy, si tatay dako ato sa sulod sang kwarto, ginaimbal sa mar." Sang isulod na si tatay sa lungon, gutok. Ang iya ng ilong ang nagadapat sa kristal kagin islan ini. In the Regine, ako na lang isunod ang kasaysayan sang akon mahal nga dutanon nga nanay. Halin sang pagkapatay ni tatay, permi lang siya nagadukuan, kag nagahibi sa pagpanumdum kay tatay. Akon siya ginaulu-uluhan, kag ginasilingan, nay, ato na lang ipangamuyo si tatay. In the Regine, si nanay hindi makakita, kag hindi makahambal. Permi siya nagapabakal sang kandila, kag magrosaryo sa Devotion Birhen Milagrosa. Si nanay may inampuon, permi siya nagarosaryo. Sang si nanay nagluya, hindi siya makabangon sa katre, ginpilahan siya. Sa ako naman nga pag-obra sa VMC, alas 8 sa aga, tubtub sa alas 8 sa gabi, kag sa pag-abot ko sa balay, akon siya ginapapungko sa seat, kag ginapakaon, ginahungitan, ginapisil niya ang akon kamot. Kag nagmuklat ang iya mata, nga nagturong, kag napatay siya. In the Regine, nagapabilin sa akon paminsarong tubtub karon. Nga ayhan, nadunlan si nanay. Inday si tatay, ginadamgo ko nga buhi siya sa sulod sang iya lulubngan. Ano ang buot silingon? Salamat gid, Lola Ron. God bless you. Lola Ron, I do not know exactly ang sabat sa imong mga pamangkot nga ginadamgo mo nga buhi si tatay mo sa sulod sa iya nga lulubngan, but inihaom-haom ko lang, ha, most probably you are still longing for him, and at the same time ginakahidlawan mo siya, and basi kung ana pa sa gihapon ng imong guilt feeling atong naglakat ikaw even if nagaluya ng imong father kag ginahawiran ka mo kuntani nga hindi na lang kamo maglakat, kag siguro batsag-batsag na gito ang iyang kaugalingon, and so wala niya siya maabti sang napatay siya. But anyway, it's been a long time. The best thing nga mahimo mo is to offer prayers sa imo nga amay. Nga kabay nga he was already granted eternal rest sa kundiin man siya subong, and he would gain entrance sa kingdom sang aton nga Ginoo. Sa imo naman nga mother, well, who knows? Why kita kabalo? You said nga ginapakaon mo siya, sang natabo ato. Well, damo cases sa mga tigulang nga nagakadunlan. I do not know, base man, But anyway, if we go, if tawgo na kita, may mga rason man lang, nga ginapangita so that we can go. But siling gani, sang isa ka very popular person. Whatever, if ever kunong matabo siya, hindi na siya kuno pag i-revive. Do not delay his appointment with the Lord. Sabi man ang munang iya nga bilin. Anyway, thank you so much sa imo, Lola Ron, and kabay, you would always be in good health. And I just hope you're having a happy family time. Kaupod sa imo mga apo, sa imo mga kabataan. Thank you, Gid. Alas 2:41. We still have more stories to bring to you this afternoon. Sa sininga, palatuntunan KLP with Tita Regine. Magapanong balik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo.
Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanang. Si, balik agad, no? Lipay ka mo ay. Anyway, third story tayo from Lola Isay in the Regine. Dearest. Inday, nagatamyo ako sa mayong hapon sa imo kag sa tanan nga staff sa Bambo Radio Philippines kag sa tanan nga KLP lovers. Inday, may istorya ako sa akong kabuhi. Kun nga nga nangin member ako sa sini nga Banwa, Mina, East Mina, Iloilo. Isa sa to ka adlaw. Ginsugo ako sa akong magulang nga bisitahon ng akong isa ka utod nga may bana sa sini nga Banwa. Naglakat ako didto, pag-abot ko nagapanglunob gali siya sang ilang humay, kay may lupa ang iyabana. Pagkaaga, naglisensya ako nga mapauli. Hambal niya, buwas. Pagdason nga buwas, huwag man gihapon ako makapauli. Hambal niya, damo, bayo ko dyan, hulam lang anay. Hasta nga nagabot ang message sa iyang bana, nga mabalik na sa Saudi Arabia. Ang bana sini sang akon utod, General Administrator sang Ballast Head Group of Companies. Hambal sumbayaw ko, kung diri ka lang kag updan mo si nene mo, mapadala lang ako sang allotment para sa inyo. Nagsugot man ako. Nagabot ang election, local, kag ang retired school superintendent, nagplano nga madalagan, mayorable, kontra sa isa man nga nagapadalagan. So ginhingyo na ang ugangan sang akon utod nga mangin member bilang sangguniang member sa PRP party. Pero ang ugangan sa magulang ko, wala magpasugot kay tigulang na siya. Hambal na, ang umagad ko lang ang akon magulang. Ang ugangan na, Retired Assistant Development Officer sa DILG. Ang magulang ko, Mascom graduate. Former announcer sa isa ka radio station sa Bacolod. Sa uli, diriman sa DYW or DYOO, Iloilo City. I've heard about this no? Sa ining station. Nag-umpisa ang kampanya kada hapon sa balay sila tanan, nagadiretso, tapos pangampanya. Hambal ni Superintendent Crucero, ang candidate for mayorable, ning hambal na sa akon. Ano nga kurso ang natapos mo? Hambal ko, AB Pol Sci sa University of San Agustin. Ay gali, hambal na. Pagkatapos elections, napiyardi sila tanan. Isa ka adlaw nagkadto siya sa balay, hambal na sa akon ning, matukod kita kooperatiba, ma-loan kita sa bangko, pag mapalending kita sa mga tao dari sa barangay. Hambal ko, daw mayad man, sige. Ginsugo na ako,
himo ka feasibility study. Kung ma-approve ka bangko nga ma-loan kita, habal ko, ikaw lang himo. Sabat na, ikaw lang himo. Kay correctionan ko lang. So naghimo ako, gin-present sa bangko, na-approve, nag-loan kami. Sang una, 5 lang ang members namon, pero sang nahibaluan sang iban, damo nag-entra. Hastang nga ginatos na ang nag-entra para maka-loan sa amon. Kwarta lang sang una, pero sang ulihi, nagpa-loan kami swine fattening. Nag-text ang bangko sa akon nga ma-check kami sa mga baboy sa nag-loan sa swine fattening. Aba, ang iban wala makabakal baboy, pero ang iban nagbakal man. Masadya, ginahulam nila ang baboy sa nakabakal kag ipa-check sa taga-bangko. Inday mga lag-it, nag-abot ang election sa barangay. Hambang ni Superintendent Crucero, Ning, padalagan ka, barangay Kagawad. May potensyal ka. Sabat ko, testingan ta. So nagpadalagan ako, kag nag-number 1 ako nga Kagawad. Inday, 3 ka term of office natapos ko. Almost 15 years ako nga barangay Kagawad. Naka-president ako sa Catholic Women's League, Legion of Mary, kag Catechist. Nag-chief judge ako sa mga amateur contests sa mga barangay sa Siningabanwa. Kung may barangay Kagawad gani nga mapatay, mapadala message sa amon DILG officer, ako ang makanta sa necrological sa oras ng lubong. Kung may bisita nga mag-abot, ako ang ginatawag ni Mayor nga magkanta sa intermission. Kung kaisa may nag-request, kantahon ko ang kanta nga My Way, My John Impossible Dream. May nag-request ang kanta nga And I Love You So, Greenfield, A Promise of Love. Madamo lang. Na-enjoy man ako, kag nalipatan ko na ang magpamana. Joke lang, with matching, ha ha ha. So may isa ka barangay Kagawad nga nagapadala love letter sa akon, pero hambal sang iba ning hindi, timo kay maoy ina pati tiyo na punong barangay naghambal nga batunon ko lang hinablos na ihatag na 1/4 hektar na nga lupa. Wow, hindi wala na lang ginhimo 1 ka hektarya no. Hambal ko burawa lupa mo hindi taken kay nablos mo. May lupa man taken. So hinday din na lang anay ang sulat ko kay daw malawig na. Hasta sa gusto nga pagsulat. Madamo nga salamat. Respectfully yours, Lola Isay. You remember, of course, si Lola Isay. Siya ning aton nga gin-interview last Saturday. Ba, Lola Isay, ha? Swerte mo lang. Uy, ko kabalo nga nagakanta kagali. Baw, tani, napasampulan ka panahamuan. But anyway, so nakaagi kagali. Ano man no, swak man sa imo nga kurso, nangin official ka sa inyo nga barangay. And 3 terms. I'm sure na uyunan kagit siguro sa imo nga mga constituents dira. No? The fact nga naka 3 terms ikaw and siling mo most probably, no? One of the reasons nga ang nalipatan mo man nga magpamana. And naba nga kagid sa imo nga mga ginapang store sa imo nga ginapang himo bilang isa ka kagawad sa inyo nga barangay. Anyway, sige, thank you so much gid Lola Isay, ha? I had the chance nga ma-meet siya personally. Wow, ka very strong sa personality ni Lola Isay. Pero she's kind. Wala na, no? Daw baskog lang gid niya sa paghambal niya. Namin ko nga baskog, ginabala nga daw may pagka-strict lang gid niya. Pero siguro, no, may ginaya mga tao nga basically muna gid sila ya. Kag natural na na sa ila nga mo sina. So very good. But I know nga she's a kind-hearted person and she's a nice person. So, it's been an honor nga makita ko ikaw, Lola Isay. Pag-claim niya sa iya nga prize. So, nakatabuay kami nga duha dira sa Idalom. So, salamat, Lola Isay. More stories coming from you, ha? Thank you again. 51 minutos bago magabot ang takna nga alas 3. Or makalipas ang alas 2 sa hapon. That means 9 minutes before 3 o'clock. And daw pa di pa one story sa ato nga pagpanubalik dili gihapon sa KLP.
Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kun siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving. Fourth story for today. Isn't that nice? Makaapat kita ka istorya sa sininga hapon. Winanta ni bala mga sangkatutak na mga istorya. Ginshare diri sa aton. Nakalabot na ni siya more than 50 sa iyang mga istorya. Ika 33rd pa lang ini. Story niya nga ini. Anyway, sige, buhinanta ha. We have this one coming from Miss G. Her 33rd story. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita. My story today is very short. Oh, good. Basi 5 minutes, tapos mo na ni siya basa. Dala comment. Kaod ka. Nice. Remember ang contents ng 16th and 23rd story ko, Tita. Bali daw continuation ini. Feel ko lang ang sugpunan, Tita. So, pasugti na lang, please. Medyo nasad ako daan, Tito, kay deleted na sa YouTube kag Facebook ang link video mo sa kahapon lamang program. So, gin-read mo ang 23rd story ko. This one, Tita. Ay, ito ka? Ah, okay. Basi may hawid pa da sila sa technical team. Tita, mangayo ko tani. Sige, mamangkot kita. Pero kung wala, sige na lang. Ate, sige. Tingala ko man that time, do may nag-push siya akon nga i-record sa phone. Samtang nagapamati ako sa radyo. Kay gali, hindi ko naging man ma-access. Sayang. Ay, but it's okay. Wala mo, Tita, may file ako na di nga ginakopy ko ang link. Halin first story ko to present. Pero not all, Tita. Ang mga okay ko lang man nga stories ang ginakip ko kag ginasave. Pero may mga naka-impon man na di, Tita, nga stories ang iban nga senders nga nami man. Sang hindi ako busy, Tita, nag-scroll back ito ko ya sa mga videos last year. Bisan mga 8 months ago pa, kay para makakuha hawid. Tuod, kapisan sa imong mag-keep. Effort si iyay. Kaya you know what, Tita? Kung bored or nagasulat ako sa mga ongoing stories ko, kisa gina-playback ko na ang mga videos, Tita. Then, depende na sa mood ko ang gina-play ko. Kung sad ako, ang interview niyo gidya ni Veron. Tuod ka, na-play ko. Haha, cutie gidya. Bale, mga KLP videos ang ginahimo ko nga background music while I am writing. Abi mo, okay. May for my eyes only di siya. Sige. I have this strong feeling that you would be blessed later on. Everything is waiting for you. Base sa imo nga career or sa imo nga love life. Remember, Tita, you said these lines after mo ginbasa ang first story ko last June 27, 2022. Ay, tuod. Lipat na ko, wow. Anyway, and yes, it happened and it's still happening, Tita. Lalo na sa career. Uy, super blessed ako sa career, Tita. Nakaluyan. God is really great. Bale, waiting pa ako, Tita, ang sa love life na bahin. Char.
Malay ta, magdilang anghel ka na naman, tani tita, ba? Pero seriously, tita, as what I've always said, you're a blessing and will always be, hindi lang sa akon, kundi sa kadamaan man nga nagapamati, and also to everyone who knows you well. Thank you so much, tita. KLP will always be my favorite radio program. There are a couple of reasons why we love this program. Nambal ko naman nina, sa 16th kag 23rd story ko, tita, may idugang lang ako now. Maliban sa stress or pain reliever ko, ang pagpamati kag ang pagsulat sa KLP, sa adlaw-adlaw nga nagapamati ako sa sininga programa, tita, mas lalo ko na-appreciate ang life. Nag-stronger kag mas nangin thankful. Especially kung mabatian ko ang mga stories sa mga letter senders na super grateful sila kag gina-praise nila ang aton Ginoo. Kanami lang, tita. Then, ang iba niya letter senders, tita, mga mood changer man. I mean, they sometimes make our day, lalo na pag nami ang content sa story. Kaya syempre, si inyo nga nag-smile or nag-laugh while gabasa sa stories namon, tita, it also pleases us. Thank you. So, diri ko na lang i-end, tita. May God continue to bless us. I hope and pray nga healthy ikaw always. Maninang ka pa sa kasal ko daan, tita. As if may ipakasal si Iyay, Ay, malay natin, di ba? Sige, isa ka sa mga special guests. Tapos mahatag kalawig ng speech. Abaw, aging tokahan mo pa ako. Sige, pangita, daan ay groom mo, Hi, Tita Regine, gadamgo na naman ako. Please wake me up. Aha, wake up, self. Single ka bala, girl. Wag feelingera. Well, anyway, tita, salamat gid sa pagbasa. Hugs and keep safe always, dira. Sleep early. Salamat gid. Love mo, Miss G. Sa mga enjoyable lang, no? Sa mga ginashare din sa ato ni Miss G. So real and so, yun pala nga mga, ka-true lang gid ya, no? And she's so spontaneous. Anyway, salamat gid telling us that this program makes you feel good and you appreciate ang mga istorya ng mga mabatian. They can lift you up, and at the same time, I am sure damo ka mo, no? Nga mga inspirations man nga makuha based sa mga istorya sang iban. Kagkaangay mo, I am sure damo man, no? Ang nagaka-enjoy sang stories mo, and at the same time damo man sila sa mga na-learn. Natuhoy sa imo kabuhi nga openly gina-share mo diri sa amon. Sige, Miss G, more stories to share, ha? More stories to send. Salamat gid and good luck to you also. Exactly 3 o'clock, I am so happy. Naka 4 letters kita for today. So, kamo din na mga kabombo, share na sa inyo man yung mga istorya. Hindi na pagtagua ina. Palabutan na diri sa KLP para nga ma-enjoy naton tanan. Paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our time is up. Thank you so much sa inyo tanan. Balik kay kita buwas. See you again tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.